Alas 12 sa Udto. Welcome sa Bombohanay sa Udto. Upod sa inyo ang Corman Bombo Doni Digala. Adlaw kita subong sang Webes Pecha 16 sa bulan sang Marso 2023. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, update karon sa rehabilitation sa Taytay sa Banwasang Dingle. Mga school officials nagapanawagan man sa gobyerno nga padasigon ang pag-construct sini para nga mauntat na ang kalbaryo sa mga estudyante. Samtang tradisyonal nga taltal sa Gimara sa Biyernes Santo, mabalik na subong nga tuig. Taltal sa ungka kag taltal sa dingle, idugang man kuno sa mga activities. Sa dugang pagid nga mga balita, ginadusog nga hagna sa Kamara nga ipangalan kay Dalay Senator Miriam Defensor Santiago ang Agham Road kag Biaya Road sa Quezon City. Pasado na sa second reading sa Kamara. Mayo pa sa iban nga mga lugar, gina-honor si Delayed Senator Miriam Defensor Santiago, isa ka Ilongga Senator sa Iloilo. Kuno wala gidya sang bisan na isa ka kalye nga ginpangalan sa kay Inday Miriam. Kay TY man kuno abi sila makaganit ya sa kay Senator Miriam Santiago pagabot sa mga proyekto mo. Di bisan tani dra sa mayungka flyover, 17 inakaspan, 4 ka lanes, more than 400 meters. Bisan isa na tani dira ka span ang pangalan nga Miriam Defensor Santiago span, or isa ka lane abi pangalan Miriam Defensor Santiago lane, or bisan isa lang ka metro sinadra Miriam Defensor Santiago meter para nga may honor man si Senator Miriam diri sa Iloilo. Pero why gid kay why man kuno sa may nakaganit abi diri sa kay Senator Miriam. Iban karon nga mga balita kag mga detalye, balikan ta pagkatapos gilamang sang Bombo Network News. Radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas Mga balita, Premier Stealth Fighter Aircraft ng United States Air Force lumapag na ho dito sa Pilipinas para sa isang bilateral fight. Mga dadalo sa libing ni Governor Degamo buhos na sa Siaton Negros Oriental. Si Pangulong Marcos naman mamimigay ng nasa 600 million pesos na halaga ng fertilizer sa mga magsasaka dun sa Bicol Region. Yung kadiwa ng Pangulo at iba pang mga programa, lalo na yung programang pabahay, ay inilunsad din sa naturang lugar. Ang tabayan ng mga update hinggil ho dyan. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ibinaba ang alert status ng Bulkang Mayon. At pamilya ng 4 na sakay ng bumagsak na Cessna 206 plane, dismayado dahil matapos daw maihatid ang mga bangkay ng kanilang kaanak ay pinabayaan na umano ng tagapamahala ng bumagsak na eroplano. At sa ating international news, North Korea naglunsad ng missile test sa South Korea ilang oras bago lumipad patungong summit si South Korean President Yoon Suk Yeol. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, dumako naman tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Dalawa sa Premier Stealth Fighter Aircraft ng United States Air Force ang lumapag na at bumisita sa Clark Air Base sa lalawigan ng Pampanga para sa tinatawag na bilateral fighter subject matter huyan, at yan ay parte pa rin ng isa sa guwang mga aktibidad dito ho sa joint effort ng Pilipinas at Estados Unidos. Ito ay ang Lockheed Martin F-22 Raptor kasama ang Boeing KC-135. At ito mga kabombo, sa isang naging pahayag, sinabi nga ng Philippine Air Force spokesperson na si Colonel Maria Consuelo Castillo na ang bilateral fighter subject matter expert exchange ay bahagi po yan ng aktibidad ng Mutual Defense Board Security Engagement Board ng Air Force para naman sa 2023. Kasama rin dito ang pagkakataon para makipag-ugnayan ng Philippine Air Force sa Pacific Air Force ng United States Air Force. Lumahok
manok sa bilateral fighter ang mga piloto ng Philippine Air Force fighter at iba pang mga tauhan mula naman sa 5th Fighter Wing, Air Defense Command at iba pa. Sinabi ni Castillo na ang mga bilateral exchange ay nakatuon doon sa mga kakayahan ng mga fighter aircraft na pinatatakbo ng dalawang Air Force bilang panimula sa iba pang mga paparating na pakikipag-ugnayan upang isulong ang air domain awareness at yung iba pang mga aktibidad may kinalaman ho dyan sa bilateral air objectives. Samantala, kumapo tayo ng iba pang mga update dyan sa Negros Oriental dahil ang mga dadalo raw sa libing ni Governor Degamo buhos na. May mga balita at detalye pa dyan ang Bombo Radio Bacolod. Bumiyahe na papuntang shuttle ng mga supporters ni Negros Oriental Governor Roel Degamo para dumalo sa kanyang libing alas 3 mamayang hapon. Ayon sa provincial government, 17 bus ang ipinahiram ng Value Car Transit para masakyan ng mga residente. Sa mga hindi naman makakasakay sa bus, ang provincial government ng Negros Oriental ay may live telecast ng libing sa provincial capital forecourt. Makikita rin ang mensahe ng iba't ibang opisyal ng pamahalaan kaugnay sa pagpatay kay Degamo sa paligid ng ancestral house nito sa Shaton. Samantala, inaalam pa ng Special Joint Task Force Negros kung may contact sa New People's Army ang mastermind sa Degamo assassination. Ito matapos na tukoy na isa sa mga sospek sa pagpatay kay Governor Roel Degamo at 8 iba pa ang dating miyembro ng NPA. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Major Sinon Pancito III, spokesperson ng Joint Task Force Negros, namatay si Arnel Libradilla matapos na laban sa mga pulis at sundalong nagsasagawa ng hot pursuit operation sa barangay Kansumalig, Bayawan City, Negros Oriental noong Marso 4. Aniya, ayon sa revelasyon ng mga suspects na una nang nahuli, nagpakilala bilang dating miyembro ng New People's Army si Libradilla. Ayon kay Pancito, na claim na ng pamilya nito ang kanyang bangkay noong Marso 11. Ayon dito, ito ay nagpapakita lamang ng mga war fighters ang kinukuha ng mastermind dahil ang mga suspects sa mga dating mga militar, ex-marine at dating NPA. Sa ngayon, kanila pang inaalam kung may contact ang mastermind sa New People's Army. Aniya, kanilang tinitignan ang lahat ng anggulo sa investigasyon at binavalidate ang mga informasyon na kanilang natatanggap. Narito ang pahayag ni Major Sinon Pancito III, ang spokesperson ng Joint Task Force Negros. Base sa revelasyon ng mga nauna ng nakuhang mga suspects na yung nauna na na-apprehend ay according to them nagpapakilala na dating miyembro ng NPA. He was part of the team. He was part of the group and he was yun yung isa doon nga sa 10. Actually, kinuha na ito ng pamilya niya March 11 pa na. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, dito sa Bombo, Jairi de los Reyes para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Antabayanan pa mga kabombo ang ating mga update hinggil ho dyan sa paghatid sa uling hantungan dito kay Governor Degamo. Samantala, dyan muna sa Palasyo Malacanang, ang Pangulong Marcos ay may ipapamigay ho na nasa 600 million na halaga ng fertilizer para sa mga magsasaka ho ito ng Bicol Region at ganun din yung programang pabahay, kadiwa at iba pa ay inilulunsa din ho ngayong araw doon sa naturang rehiyon. Ano mga update dyan, Bombo? Annalise Soberano. Nasa Bicol Region ngayong araw si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa iba't ibang aktibidad, kabilang dito ang paglulunsad ng kadiwa ng Pangulo at proyektong pabahay ng pamahalaan. Nakatakdang ipamahagi ni Pangulong Marcos ang nasa 584.8 million pesos halaga ng fertilizer discount voucher ang para sa 121,658 na mga magsasaka sa rehiyon. Bahagi ito ng aktibidad ngayong araw ng punong ehekutibo. Nasa 2,000 sa mga magsasaka na may sinasakang lupa na may sukat na 2 hektarya pababa ang sinasabing mabibiyayaan ng nasabing tulong mula sa pamahalaan na mismong si Pangulong Marcos Jr. ang mag-aabot. Nasa 5,600 pesos kada hektarya ang tatagamping halaga ng fertilizer subsidy ng mga kinauukulan sa pagbisita ng Pangulo. Bukod dito, nasa 67.6 million pesos naman na Rice Farmers Financial Assistance Scheme ang ipamahagi sa may 1,500 magsasaka. Positibo naman ang Pangulo na malapit na rin maabot ang una nang itinangako nitong mapababa sa 20 pesos ang kada kilo ng bigas. Inihayag ng Pangulo sa kanya na kanyang pinapangarap sa kanyang pag-upo bilang Pangulo ng Bansa na mangyari ang nasabing pangako, partikular noong kanyang kampanya. Nasa 25 pesos na anya ang kada kilo ngayon at kaunti na lamang maaabot na ang target na 20 pesos kada kilo ng bigas.
Sa pamamagitan anya ng kadiwa ng Pangulo, ibabagsak dito mga pangunahing bilihin gaya ng bigas mabibili sa murang halaga, gayong gobyerno na anya ang magdadala ng mga prime commodities mula sa mga magsasaka at diretsyo sa kadiwa. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Tuloy po natin ito. Hindi lamang ganito ito. Pararamihin natin hanggat maaari para makita naman natin na merong pagbabago, merong pagpaganda doon sa ating mga ginagawa at para sa ating mga kababayan, sa inyo, na meron naman tayong pag-asa na umahon at hindi na tayo dumadaan gano sa hirap. Hindi pa tayo tapos sa ekonomiya ng pandemya. Nandiyan pa rin ang after effect kahit na hindi na tayo masyadong nagkakasakit. Yung mga sa ekonomiya, ang tama sa ekonomiya ay nandiyan pa. Kaya patuloy namin ang suporta sa taong bayan, ang suporta sa ating mga MSMEs, ang suporta sa lahat ng mga nangangarap at may layunin na magbigay ng magandang produkto para sa ating mga kababayan. Kaya maraming salamat po. Maraming salamat sa napakainit niyong Yan ang naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos nang ilunsad ang kadiwa ng Pangulo sa Bicol Region. Samantala, sa ibang balita, muling binigyan din ngayon ni House Speaker Martin Romualdez ang kanyang panawagan kay Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves na bumalik na ng bansa at magbalik trabaho na. Ito'y kasunod sa naging pulong ni Speaker Romualdez sa Legal Counsel ni Teves na si Attorney Ferdinand Topacio kagabi. Sinabi ni Speaker na sa Ethics Committee na ang kaso ni Teves kung saan ongoing na ang isinasagawang motu proprio investigation. Siniguro naman ni Speaker na sa sandaling matapos ng komite ang kanilang investigasyon at magsusumite na ito ng kanilang rekomendasyon, saka na siya gagalaw. Tiniyak naman ni Romualdez na kanyang sisiguraduhin din na magiging ligtas ang pagbabalik bansa ni Teves. Hinimok ni Romualdez si Teves na ikonsidera ang kanyang desisyon na hindi babalik sa bansa dahil hindi ito akma bilang isang miyembro ng House of Representatives. Mula Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! Pinangangambahan pa ngayon ng mga kinaukulan na posibleng madagdagan pa ang bilang ng mga tourist sites na apektado na ng malawakang oil spill mula sa lumubog na MT Princess Empress sa bahagi ng Oriental Mindoro. Ito ay matapos na makapagtala ang Department of Tourism ng 61 mga tourist sites na naapektuhan na ng naturang oil spill. Sa isang pahayag ay sinabi ni Tourism Secretary Cristina Frasco na kasalukuyan ng nakikipag-ugnayan ngayon ang mga regional offices ng Department of Tourism sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, kabilang ng Department of Environment and Natural Resources, Philippine Coast Guard, at din sa mga local government unit ukol dito. Ngunit sa kabila nito ay iniulat din ni DOT o ni Department of Tourism ni Maropa Regional Director Zenis Cinco Palugna na nanatili pa rin bukas para sa mga turista ang Puerto Galera na sentro ng atraksyon sa lalawigan ng Mindoro. Bagamat marami-rami na rin anya ang apektado ng lugar ng naturang oil spill, ay iniulat din na niya ng nasabing opisyal na marami pa rin anyang ibang turista o ibang tourist attractions na pwedeng bisitahin ng mga turista sa nasabing lalawigan. Ako naman tayo sa Senado mga kabombo. Ang pinuno ng mataas na kapulungan ng Kongreso, si Senate President Zubiri, ay sinita raw yung National Economic Development Authority dahil wala pa rin inilalabas na implementing rules hinggil ho dun sa ipinasa nilang mga paanukala may kinalaman sa pagpapalakas muli ng ekonomiya. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo JC Galvez.
Kinuwestiyon ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang mga kaukulang ahensya sa gobyerno kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa inilalabas ang implementing rules and regulations na mga ipinasa nilang batas na may kinalaman sa pagpapalakas ng ekonomiya. Partikular na sinita ni Zubiri ang National Economic Development Authority o NEDA dahil wala pa rin inilalabas sa implementing rules and regulations para sa Public Services Act, Retail Trade Liberalization Act at Foreign Services Act. Sinabi ni Zubiri na solusyon na sana ang mga batas na ito sa iginigit nilang kongresista na restriksyon at konstitusyon kahit hindi pa rin pumapasok ang mga foreign investment sa bansa. Iginit ng Senate leader na kung may patutupad na ng husto ang mga batas ay hindi na kinakailangan pang baguhin ang konstitusyon at hindi na pag-uusapan ng charter change. Nagtataka si Zubiri kung bakit halos isang taon na ay hindi pa rin nailalabas ang implementing rules and regulations at sa halip ay patuloy na isinusulong ng mga kongresista ang charter change. Una nang iginit ni Zubiri na walang suporta sa Senado ang charter change, subalit hindi naman anya nila pipigilan ng pagtalakay dito. Samantala, sa ibang balita naman, sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Committee on Electoral Reforms and People's Participation sa pangunguna ni Senator Amy Marcos, tinalakay ang mungkahing hakbang na magpapalakas sa Omnibus Election Code o OEC ng Pilipinas at gawing modernong sistema ng electoral sa bansa. Ipinahayag ni Marcos may akda ng Senate Bill No. 179 ang kanyang paniniwala na sa pamamagitan ng pagrebisa at recodify ng mga batas sa halalan, magiging mas transparent, patas, tapat at kapanipaniwala ang mga pagsasanay ng botohan sa inaharap. Ang mga regulasyon at limitasyon sa ilalim ng Omnibus Election Code ay napatunayang hindi sapat upang matiyak isang mas level playing field para sa mga kandidato. Ang ilang mga probisyon ng Omnibus Election Code ay tahasang hindi angkop sa kasalukuyan. Dagdag pa naman babatas, sa makatuwid ay maliwanag ng isang malawakang pag-aayos sa mga batas sa halalan ay matagal na. Malinaw din ang pangangailangan na muling i-codify ang mga nagkalat na ngayon ng mga batas sa halalan at tipunin ng mga ito sa isang magkakaugnay, nagkakaisa at malawak na batas. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Amy Marcos. This is an election code. The committee will be hearing the same in parts so that we are able to parse the rather hefty document coherently and comprehensively. And simultaneously, we shall be dealing with proposed bills pending before the committee that have the same subject matter. Yes, it can be explored, Chairman Garcia. At the same time, of course, enjoining the telecoms and the NTC and the DICT, DOST, all of them to join the fray with COMELEC because you can't do it alone, Chair. Ang bahagi ng pahayag ni Senator Amy Marcos. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, inihayag ni Cavite Governor John Vic Remulla na ang anak ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na si Abeng Remulla ay itinalaga ng National Unity Party bilang board member ng 7th District ng Cavite. Papalitan ni Abeng ang kanyang kapatid na si Crispin Ping Remulla na nahalal na kongresista noong isang espesyal na halalan. Si Abeng ay nagtapos sa UP Diliman at siya ay naging executive assistant ni Secretary of Justice Remulla noong siya ay gobernador ng Cavite mula 2016 hanggang 2019 at Chief of Staff sa Kongreso mula 2019 hanggang 2022. Nanalo ang nakatatandang si Remulla noong May 2022 elections, ngunit kinakailangan niyang isuko ang kanyang posisyon matapos siyang italaga ng Department of Justice ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang ikapitong district ng Cavite ay binubuo ng isang lungsod na 3 bayan, kabilang dito na ang 13 Martires City, Amadeo, Indang at Tansa sa Cavite. Samantala, ibinaba ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PBOX ang alert status ng Bulkan Mayon sa lalawigan ng Albay. Mula ho sa dating alert level 2 na moderate level unrest ay ginawa na itong alert level 1 o low level unrest. Ito ay nangangahulugan ng state of unrest ng naturang bulkan ay bumaba na sa level, kaya ibinaba na rin ang alert status nito. Binanggit ng ahensya ang kanilang mga obserbasyon na steady decline para naman sa sinusubaybayang parameters ng Bulkang Mayon mula pa noong
simula ng taong kasalukuyan at gayunpaman itinuturo din ang pagbaba sa alert status ay hindi dapat bigyan ng kahulugan bilang isang kumpletong pagtigil na ng panganib. Sa kabilang banda, kung may kapansin-pansin umano na pagbabalik ng mga antas ng baseline at ground deformation ay mananatili pa rin na mababa ang antas ng level para ho sa alerto dito sa Bulkang Mayon. Pinalalahanan pa ng mga eksperto ang publiko na iwasan pa rin ang pagpasok doon sa permanent danger zone ng naturang bulkan dahil sa posibleng phreatic eruption ng Bulkang Mayon. Kumuha pa tayo ng mga detalye o report mula sa labas ng ating himpilan dahil ang Department of Transportation iaalok na rin daw ang fare discount sa mga piling ruta sa buong bansa. May pag-uulat si Bombo Chill Emprido. Iaalok na rin sa piling mga ruta sa buong bansa ang proposed fare discount para sa public utility vehicles o PUVs na ipatutupad sa darating na Abril. Matatandaan na nakikipagtulungan na ang Ahensya ng Transportasyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board at sa mga lokal na pamahalaan upang matukoy ang mga ruta na magiging bahagi ng programa. Ayon kay Department of Transportation Undersecretary Mark Steven Pastor, ipatutupad ang bawas pasahe sa piling ruta sa mga syudad na may pinakamaraming bilang ng pasahero upang nang sa gayon ay mas marami pa ang matulungan ng programa matapos na mawala ang libreng sakay ng EDSA Bus Carousel na natapos noong December 31, 2022. Ating pakinggan ang pahayag ni Undersecretary Mark Steven Pastor ng Department of Transportation. Syudad na may pinakamaraming bilang po ng mga pasahero, kagaya po ng nabanggit at alinsunod din po sa 2023 ka-approvations namin, layon po ng programa na makipagtulungan din sa mga lokal na pamahalaan upang matukoy itong mga ruta na magiging bahagi po ng ating programa. Ang masahe po ay magiging across the board pag pumasok po sila sa net service contracting natin. Ito rin po yung ating programang ipinatupad ng mga nakaraang taon. Ang pagkakaiba lang po dito, instead po na libreng sakay, ginawang discount po natin. So, uniform po itong mag-a-apply sa lahat at yung mga additional benefits po ng ating mga estudyante, mga PWD ay magagamit pa rin po. Mga operators and drivers on a weekly or 2-week cycle, binabayaran po ng LTFRB within a week or 2 weeks din po. Dahil fix po yung pondo namin, 0.285 billion po yung nasagaan namin at meron pa po kaming 875 million na program funds. Katulad po ng nabanggit, nationwide po ito, piling ruta sa buong bansa na may. Sa ngayon, nag-aantay na lamang ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa budget o pondo para sa nasabing programa na inaasahan na maumpisahan na sa susunod na buwan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Naglabas ng himutok yung pamilya ng 4 na sakay ng bumagsak na Cessna 206 plane. Bakit kaya? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Kawayan. Hindi pa rin matanggap ni Ginang Ana May Camatoy ang pagkamatay ng 2 anak, kapatid at pamangkin sa pagbagsak ng Cessna 206 plane noong 24 ng Enero 2023 sa Ditarum de Villacan, Isabela. Sa naging eksklusibong panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Ginang Camatoy, sinabi niya na hindi niya itinuloy ang pagpunta sa Isabela noong Sabado dahil sa naninikip ang kanyang dibdib at hindi kayang harapin ang katotohanan na makikita na niyang bangkay ang kanyang 2 anak. Ang kanyang ina na si Ginang Wilma Camatoy at isa niyang kapatid ang nagtungo sa Kawayan City at kumilala sa bangkay ng 4 nilang kapamilya. Nabanggit ni Ginang Camatoy na napanaginipan ng isa pa niyang anak ang kanyang kuya na inaya siyang sumakay ng kanyang motorsiklo at mag-stroll, ngunit sa Memorial Park sa kanilang lugar sila nagpunta. Ito ang dahilan kung bakit nagpasya si Ginang Camatoy na doon ilibing ang 2 anak, kapatid at pamangkin. Samantala, iniyayang ni Ginang Camatoy ang kanyang labis na pagkadismaya dahil matapos mayatid ang bangkay ng kanyang mga kapamilya ay pinabayaan na umano sila ng tagapamahala ng bumagsak na eroplano. Ito ang dahilan niya kung bakit humingi sila ng tulong sa pamahalaan lokal na silang Cavite para maibili ng paglilibingan ang 4 nilang kapamilya.
Binigyang diin ni Ginang Kamatoy na walang halaga na makakatumbas sa pagkawala ng dalawa niyang anak, ngunit hindi sila dapat pinabayaan hanggang sa pagpapalibing sa kanila dahil sa kulang ang hawak nilang pera. Pag-uusapan anya nila ng kanyang kapamilya kung ano ang magiging hakbang nila laban sa kumpanyang may-ari ng eroplano pagkatapos ng libing na ng kanilang mga mahal sa buhay. Labis namang nagpapasalamat si Ginang Kamatoy sa mga search and rescue team na nagsakripisyo at hindi tumigil hanggang matagpuan ang bumagsak na Cessna plane. At sa lahat-lahat na po, hindi ko na po kayo maisa-isa, lalahatin ko na po kayong lahat. Maraming po salamat. Hindi ko kayang tumbasan habang buhay ang ginawa niyo sa sakripisyo para sa pamilya ko. Nagpapasalamat po ang aking pamilya, ang buong pamilya ko sa inyong lahat. Sana po later, kung makakapunta po ako na Isabela, mapasalamatan ko po kayo ng personal. Gusto ko pong makita uli ang Isabela para sa mga anak ko, makadalaw ako dyan. At gusto ko rin po sana kung sakali may pagkakataon ay mamit po kayo ng personal at mapasalamatan po kayong lahat. Maraming po salamat uli and God bless po sa ating lahat. Samantala, sa pagbuha naman ng Bombo Radyo Kawayan sa panig ni Atty. Gilbert Bautista, ang legal counsel ng HML Construction Company na namamahala sa eroplano, sinabi niya na ginagalang nila ang pagdadalamhati ng pamilya Kamatoy sa pagkawala ng 4 nilang mahal sa buhay. Nakausap niya ang kanilang kamag-anak bago na iuwi ang 4 na biktima at nagbigay sila ng tulong sa abot ng kanilang makakaya. Magkakaroon naman anya ng pag-uusap pagkatapos na mailibing ang labi ng mga biktima at sa ngayon ay hahayaan mula sila na payapang magdalamhati. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Samantala, 4 na lugar sa Camarines Sur at Naga binisita raw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mas maigpit na seguridad ipinatupad. May pag-uulat ang Bombo Radio Naga. Bombo Merlin, Bombo Dennis, dakong alas 9:30 nang dumating si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa lalawigan ng Camarines Sur at dakong alas 10:20 naman dito sa lungsod ng Naga. Ito rin ang pinakaunang pagkakataon na pagpunta ng punong ehekutibo sa nasabing lalawigan simula ng manungkula naman ito bilang pinakamataas na opisyal ng bansa at sekretaryo ng Department of Agriculture. Sinabing talumpati ng Pangulo sa unang lugar na kanyang binisita sa Palestina, Pili, Camarines Sur, kung saan binuksan ang kadiwa ng Pangulo. Sinabi nito na ang pagtayo ng nasabing programa ay ang layong maipagbilihan ng mas mababang halaga ang mga agricultural at financial products. Binibigyan din na din umano nito ang pagkakataon ang mga maliit na negosyo para naman maipagbili ang kanilang mga produkto. Samantala, maliban sa bayan ng Pili sa Camarines Sur, dumalo rin ito sa groundbreaking ng pambansang pabahaya para sa Filipino Housing Project sa Panganiban area sa Barangay Concepcion, Pequeña at dito naman sa Barangay Balata sa lungsod ng Naga. Gayon din ang huli na pagpunta nito sa provincial capital ng Camarines Sur para naman sa distribution of various government assistance. Naroon din sa nasabing mga aktibidad sila Camarines Sur 2nd District Representative Congressman Alday Villaferte, 5th District Representative Congressman Nix Villaferte, Governor Luigi Villaferte, at ganoon din si DTI Secretary Alfredo Pascual, Dole Secretary Bienvenido Lagasma, DSWD Secretary Rex Gatchalian, Secretary of Department of National Defense Carlito Galvez, Secretary of Presidential Communication Office Shelway Garapil, at marami pang iba. Kaugnay nito, naging mahigpit ang seguridad sa nasabing mga lugar sa tulong na rin niya ng Naga City Police Office na kahapon pa nakapag-high alert at gayon din ang Public Safety Office sa pakikipag-ugnayan naman sa Presidential Security Group ng Pangulo. Sa ngayon, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Marcos Jr. Magtatayo ng palengke para maipagbili ng mas mababang presyo ang ating mga agricultural products, ang ating mga finished products. Yan ang tinig ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At yan ang ulat live mula rito sa Bombo Radyo Naga. Bombo Gladys Canomaya para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Samantala, kumapatay ng ilang reaksyon ng ating mga kabayan dahil ilang estudyante raw iba-ibang opinyon hinggil sa panukalang batas na isama ang Anti-Hazing Act sa curriculum ng Department of Education at Commission on Higher Education. May mga nakapanayam si Bombo Kelly Cordero. Iba't iba ang naging reaksyon ng ilang estudyante sa isinusulong na panukalang ipaloob ang Anti-Hazing Acts sa curriculum ng Department of Education at Commission on Higher Education. Si Sofia Espedilla, 21 years old, isang first-year college student, sinabing maganda ang ideyang isabay ang Anti-Hazing Act sa mga pag-aaralan ng mga estudyante para malaman ng kabataan ang dapat gawin at iwasan sakaling gustuhin ng isang tao sumali sa isang fraternity. Marami naman anyang alternatives na aktibidad para palitan at maiwasan ang hazing. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Sofia Espedilla sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. For me personally, it's good na masama siya sa curriculum and ma-study siya, maibahagi sa lahat, sa mga students especially, na kung ano yung mga dapat gawin and dapat iwasan when it comes to joining organizations. Kasi madami namang way to prevent and to join sa mga organizations, but yung anti-hazing is maganda siya na may bagi lalo na sa mga kabataan. For me personally, ang estudyante naman ang nagpahayag ng kanyang hindi pagsang-ayon sa nasabing panukala. Si Danica Anay, 17 years old, bagamat pabor siya sa ideya na ibahagi sa kabataan ng anti-hazing law, sinabing hindi na kailangan pang isabay ito sa curriculum. Marami na daw kasing pinag-aaralan ng mga estudyante at hindi ito ang tamang oras para sa naturang panukala. Maaari naman daw na magsagawa na lang ng talks o program tungkol sa naturang batas. Kaugnay niya narito at pakinggan din natin ang pahayag ni Danica Anay sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. senior high school, college, ang daming inaaral. Nasa stress na sila, their mental health is already going down. Then magdadagdag ka pa ng pag-aaralan. Though I'm not saying that it's a bad idea that to teach students about hazing and that they shouldn't really join any organizations like FATS, ganun. Hindi ko sinasabi na it's a bad idea to educate them, but I'm saying to pick a better approach. You can host talks and programs about it, but I wouldn't suggest implementing it into the curriculum. Una na rito, nais ng isang ranking congressman na magkaroon ng mas malawak na kaalaman ang mga estudyanteng Pilipino tungkol sa Anti-Hazing Act of 2018. Para sa layuning ito, naghain si House Deputy Majority Leader at TGP Party List Representative Jose Bong Teves Jr. ng House Bill 7434 o tulong at gabay para sa mga Pilipino kontra Hazing Educational Campaign Act. Ito ay kaugnay ng Republic Act No. 7433 o mas kilala na Anti-Hazing Act of 2018. Sa ilalim ng Teves bilang Department of Education at Commission on Higher Education ay kailangan mag-publish at magpakalat ng information materials hinggil sa mga pagbabawal na nakapaloob sa Anti-Hazing Act of 2018. Nakapaloob pa dito na dapat ikayatin ng Department of Education at Commission on Higher Education ang appropriate alternative requirements para sa pagiging miyembro at pagpasok sa isang organisasyon. Sige. Kamakailan matatandaan na ang pagkamatay ng estudyante ng Adamson University na si John Matthew Salilig ay resulta ng mga pinsalang natamo nito sa isang fraternity hazing. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 29 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Ito mga kabombo, dagdag serbisyo publiko na rin sapagkat may mga naitatala na naman ng mga kaso ng hand, foot and mouth disease dyan sa lungsod ng Cebu at itinuturing ho ito alarming status ayon sa ilang mga eksperto at opisyal ho dyan. Alamin natin ang update ng Star FM Cebu. Aabot na sa halos 100 ang mga naitalang kaso ng hand, foot and mouth disease sa lungsod ng Cebu at isa naman ang binawian ng buhay. Inihayag ni City Health Officer Dr. Daisy Villa sa isang open forum na nakakaalarma na umano ang bilang na ito. Batay kasi sa pinakahuling data mula sa City Health Department, meron ng 72 kaso ng hand, foot and mouth disease dito na kumalat sa 29 na barangay mula Enero hanggang Marso 11 ng taong kasalukuyan kumpara sa 3 lamang sa parehong period noong nakaraang
taon. Nilinaw naman ni Villa na ang isang naitalang mortality ay incidental lamang dahil nagkaroon ito ng komplikasyon sa pneumonia. Sa mga naitala, pinakamaraming kaso ay ang Barangay Kalunasan na nasa 20 at sinundan ng Barangay Guadalupe na may 14 habang hindi pa ibinunyag ang iba pang datos. Karamihan pa sa mga naapektuhan dito ay mga bata na may edad 10 taong gulang pababa, ngunit mayroon din umanong 3 na may edad na 17 at 18 taong gulang. Dahil dito itinutulak ng health official na maging agresibo ang mga tauhan ng health department sa kanilang information dissemination campaign at sa pagtuturo sa mga magulang kung paano ito mapipigilan at haharapin. Hinihikayat din ng mga magulang na may mga anak na nagkaroon ng nasabing sakit na sumailalim muna sa isolation at huwag munang payagang pumasok upang hindi makahawa at maiwasan ang pagkalat ng sakit sa mga paaralan. Hand washing, walang kamatayan. So if you are infected individual, you have to be very careful. We encourage the patient nga mga anak as much as possible, stay sa home isolation. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Plus Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa taknang alas 12 sa uto. Sa aton karon mga talalupan dondri sa aton nga pagpangalaga check nato ang report ni Bombo Jomar Villa, mismo mga school officials na sa may banwasang Dingle, Iloilo, ang nagapanawagan sa mga natungdan nga insya sa aton sining nga gobyerno nga padasigon pa ining construction sang Taytay para nga may ara na sang matabukan ang mga pumuluyo dira sa may banwasang Dingle, Iloilo. Ilabi na ang ginatos sini ka mga estudyante nga adlaw-adlaw agahapon nagasakay lang sa lantay o kon balsagin pang tapid-tapid lang ini nga mga layon sang kawayan para nga may ara sang matindugan ang mga estudyante while ginatabok ang suba matapos man nga ang Montfort Bridge sa amo sini nga lugar sang 2022 ang nawasak bangod to sang nag-aging bagyo Agaton. Na award na sini ang kontrata sa kontraktor nga AD Pendon Construction, pero daw ay pinaganuanong ila sini nga trabaho kay ti ang rason to kuno sang kontraktor nga gin-report sa Department of Public Works and Highways kag gin-relay man sa aton sang spokesperson sa DPWH, naga-service spokesperson sa DPWH nga si board member, sino kaya ito nga board member ang spokesperson sang Department of Public Works and Highways. Hindi kuno makasugod ang kontraktor kay man dalaw mang tubig sa baha. Ti anong bot silingon niya sinisang kontraktor nga kinahanglan pa nga punungan ang suba, pahubsan anay ang suba para nga makalubong sila sang ila sini nga mga pilote kag makapatindog sang mga haligi or mga pier nga tandayan sang ila sini nga mga span sang ila sini nga Taytay. Si board member Oli Distura gali, board member niya gali si board member Oli Distura, hindi ni saya sang spokesperson sang Department of Public Works and Highways. I-check tawala direkta sa area si Bombo Jomar Villa sa report. Joms, please go ahead. Bombo Tony, apektado ang ining mga estudyante karon no sa sining pagkaguba sa sining Montfort Bridge adres sa may Banwa sa Dingle, Iloilo kung sa dito ang mode of transportation nila nga mo na lang ni ang ginapasakay sa balasang o man sa kawayan ang mga estudyante nga patabok halin sa piyak na barangay pakadto diri sa may piyak man nga barangay kasi malapit ni ang ining mga eskwelahan nga iban halin sa elementary, high school, kag college nga ti adlaw-adlaw nga nagatabok agod lang maka eskwela no. So nag-plot mangkot kita diri no sa may area
Actually nag-try kita gali na una nga magtabok no sa piyak yang porsyon asa nga sining suba. So una ti manaog ka pa sa kilid no sa suba. Agati ang mabudlay ni mga senior citizen. Pero ti may mga nag-assist man diri karon nga mga hubin pa nga ti nga mabudlay sa mga senior citizen Bomojomar how? Come again? Nga mabudlay sa mga senior citizen kon magtabok dra. May sakyan man ba sila nga lantay or balsa? Manaog panislas pangpang. Ang adoga serbe blari crap sang suba bombodone. So dira sila manaog pero may na ano naman ado may taytay naman na sa nga pwede sila makapatong pasakas may babaw. Nga simento. Ti ang kina ganito ang upot ato 86 years old ato nga senior citizen. Tigin dapit talan to alin sa may idalom, sa may balsa, pasaka sa may babaw. Kay tiway naman sila sang diban nga alagyan, nga malapit, abi nga halin sa piyak barangay, apakadto diri sa may poblasyon, sa may banwa sang Dingle, Iloilo. Unless lang ati kung maglibot sila to abi sa may Muruburo to nga hanging bridge. Bobodone, kung ipangkin natin, kung dito sila malibot, do mga 5 kilometers pa ning kalayon, alin sa may hanging bridge, apakadto diri sa may banwa. Anay kati kung diri ka na lang malakto diri sa may taytay, maagi kinis dalom, siguro agit ka sa ka kilometro ang kalayon halin to bispiak pakadto diri sa may proper gate sang banwa sa Dingle, Iloilo, no? Ti kon magsakay ka way man nagapanukot pero ti may ara ng donation. Nga imo sini nga kabubuton kun pila ang imo sini nga hulog abi da kung nihatag da sa facilitate da agud nga makatabok ikaw sa piyak nga parte sa suba pakadto naman niya sa piyak bombodone no amo nang klarohon naton at yung iban ba si maghambal lang nga ginasukot sila so kabubuton no kung pila ang imo siniluyag ya nga ihatag da sa naga-facilitate asa sining balsa okay na kung hindi magdalo ang tubig budlay kung dalo do kung magulan abi mo no bubudone tapos magbuya man to sang tubig tos may dams babaw. So munang problemahan diri karon no kay ang initial information sang nagligad nga nadlaw kun kahapon nga nag-open kuno to sang tubig no sang dams babaw tapos sa gate to tapos na dos dis dalom kag napektuhan ng ongoing construction diri sang Edipendon. Kay ang kakatabo diri subong bubudone ginahaymuan nila ni sang harigi no sort of harigi ning ati para matukod ning taytay sa may babaw tapos ginatambakan pa nila ni sa mga dakal-dakal sa may dalom dahil natabo ni kung magtaas ang karon sa tubig so mga dakal-dakal tumanod so munang natabo tong why kuno sang coordination nga nag-open to sang gate sa may dams babaw tapos ang tubig nagdilos-dos dis dalom ti amo to nagkalab tong gintambak tong dakal-dakal nga para kung taning nga support to nga para makatukod sa haligi sa may idalom no sang sining taytay nga rusdak bubudone. So amo pa ni karon ang sitwasyon nga ti ongoing man kita taton nga may mga heavy equipment diri sa dalom nga nag-construct karon. Ano nga mga heavy equipment ang arada Joms? Makita tadi bakho bombodone duwa ka bakho nga ti amo ning nagabutang ni sila sang sheet pile adre sa medalom nga para ti kon maghimo sila ni karon sa haligi so ang tubig hindi madali-dali bala kunob sa sulod para makabuho sila ya sang simento bombodone ti sa kilid sini amo ning nagatabok diho nagalantay lang ni silang tawag agasakay lang ni sila sa may balsa nga umanya sa kawayan bobodone ti amo na kun hapon halin aga sa maghapon ti tamagid na kasako kay ang kalabanan dili nga nagaagi tiya palin sa piyak nga barangay kay isip-isip naton do mga limagid ka barangay gali di ang nagalabay diri sa may taytay sa una nga ti way pa ni na guba adretso no ang ila sini nga paglalabay ti opisa nga naguba ti mo na nagapunto na sila sa piyak tapos nagapanaog sakay na mas palsa salo naman di sa piyak
Kagadri naman sila abi kadto ini sa may poblasyon ng part sa Banwa sa Dingle Iloilo. Ti ang isa diri sa concern ang iting mga estudyante nga naga-eskwela diri sa may high school sa may Banwa sa Dingle, no, labi na sa may Rufino Palabrica Senior National High School. Diri sa may sambit yang Banwa kay based din sa pagpulupangkot naton sa ila siding principal sa persona diri karon ni Sir Sonny Parisales Bombodoni sa 1,800 ka mga estudyante sa sining nasambit nga eskwelahan, 446 diri ang nagatabok sa may Taytay o kung nagasakay sa balsa halin aga hasta maghapon. Sa sining data 308 out of 1,800 ang nagaagi naman sa may Muro-Boro nga hanging bridge dito sa may babaw. Tiya mo ning mga estudyante, tiya mo ning sila nagalibot nga na-mention takina nga mga 5 kilometers pa ni kalayon halin dito sa may hanging bridge pakadto diri sa ila sidig nga eskwelahan. Bombodone porti galing ko dito kay Magi, hindi ka na mo sa balsa kay Magi kaya sa may hanging bridge mo nga gina construct makaron dito sa may ibabaw yang part no sa sining nasambit yang Banwa karon Bombodone. Iti sunog gadi kay Sir Parisales bisa nga nag-utod ining Taytay at yung problema nila may mga estudyante kuno kisa na late Bombodone, late sa pagsulod sa eskwelahan tapos kon hapon ang iba nagabihan kaya siyempre mapila ka pa. Okay lang na kung pagpila mo duwa lang kabilog na sundan mo. Ti ang agtabo ta kay ginapasunod man hindi man pwede makadulungan kung pila ka bilog may estudyante sa balsa kay alunod so muna nga papila ng mga estudyante. Ti sunog gani kay Sir Sonny Parisales ang ginhimo nila ng adjustment dere nga i-adjust na lang no ang time bala sa mga estudyante nga based diri siya nga pag adjust nila imbes nga alas 7:30 kung alas 7:15 sa aga ang klase timuon nila nga alas 7:30 kung kinihimo nila nga alas 7:30 Bombodone para at least may allowance ang mga estudyante nga magkadto sa eskwelahan. So kung masobra pa ikaw sa alas 7:30 abi kung malate pagid ka kalasutso ikaw kabot why isang problema no kasi naintindihan nila ang sitwasyon karon sa mga estudyante nga mabudlay man no sa part nila labi na kung magtupa ang ulan nga hindi sila makadali-dali pakadto sa ila sa nga kalatuan. Kung hapon tiya mo ning ginakabalakan kay ti nagapadulong sa kagabihon. So imbes kunong alas 4:30 ang buhi sa mga estudyante, ginahimo nila alas 4 in punto sa hapon para at least may allowance kag hindi magabihan ang mga estudyante sa pagpauli sa ila siniya nga puloy-an. So munang ginpang adjust diri sa eskwelahan para at least nga bisan pa paano hindi man maapektuhan no. Although nga tinapektuhan na gid ang pagtuon sa mga estudyante diri sa may Banwa sa Dingle Iloilo. Ang isa pa gid diri sa mga adjustment pa gid nila nga kung magulan Bombodone kung magulan tigin expect mapaha gid na no ang suba. So ang ining mga balsa hindi na pwede magamit. Kasi budlay na ko kung basi kamo pagit nga mga pasero ay tama na tangayo ang magkala disgrasya. So ang plano dire ako na nasabit na manigani no nga mga interventive mission dire sa eskwelahan nga modular learning na lang aning mga estudyante dire para at least nga kung hindi sila makapadulong sa eskwelahan kasi nagabaha so may module na lang sila Bombodone sa paggamit para at least nga sige-sige ang pagtuon sa estudyante kag hindi man bala ma-hamper no sa sining pagguba sining sambit diri nga Taytay sa may Banwa sa Dingle Iloilo. Pabati tabla Bombodone si Sir Sonny Parisales ang principal sa Rufino Palabrica Senior High School sa interview diri sa Bobo Radio.
amon nga inventory sa mga estudyante namon, mga 1/3 sa amon mga estudyante affected. Based sa inventory, ang mga nagasakay sa lantay, 23.82%. Ang sa hanging bridge, mga 16.45%. Sa actual, pilang equivalent na, sir? Sa individual, ang sa lantay, 446. Ang sa hanging bridge, 308. Amo na sa balsa, ginabalsa-balsa lang. Ang sa lantay, amo ng balsa. So, umpisa nga naguba, dudra na sila nag-aagi, abi, adlaw-adlaw ang mga estudyante pakadto pabalik sa eskwelahan. Ano nakapekto na, sir, sa ila sila nga pagtuon? Ang dira sa lantay, nag-umpisa man lang na sang gin temporarily close ang pagpaagi sa dam. Prior to that, okay ang amon mga bata. Pero pag close ang dam nga hindi na magpaagi, amo na nag-off ang mga bata namon nga dira maagi kay mas malapit sa ila. Kaya kung sa dama, layo malibot mo, no? Layo malibot pa sila. Oo. So, ang regarding ni sa ila, pagit nga mga scheduling, sir, dumagin pang bag-o lang kamo gamay sa ila siya nga schedule pagpakadto kag pauli sa eskwelahan. As part of our mitigating measures, ang una namon ginhimo kay na-notice namon nga damo gid late sa mga bata sa first period nila sa aga. Ang 7:50 namon nga klase ginhimo namon 7:30. Tapos ang buhi nila sa hapon gintimprano man namon. Ang junior high instead nga 4:30 inhimo na namon alas 4. Ang senior high nga may mga last period instead of 5 ina-adjust namon ang amon scheduling para mahimo nga 4:30. Kung mag-ulan, abi, sir, no, ito ginapangayo man, ano may mga advisory man sa mga student, abi, sa ila, sir? Isa man na sa amon mitigating measure kung mag-ulan magdalom ang tubig nga hindi sila makatabok, ma-off kami sa modular distance learning. I-modular namon sila. Module na lang. Module na lang sila anay. Hasta nga makatabok naman sila liwat pa kadto sa eskwelahan. So may panawagan ikaw, sir, sa aton sa nga gobyerno para at least kung ano para sa sig ng pagkayo sa sang project. May mga ginahimo man nga mo sa aton nga gobyerno para mapadasig ang pagkaayos ng Taytay. Naga-focus lang kami sa eskwelahan kung anong mahimo namon para mabuligan namon ang ma-alleviate ang mga situations ng amon mga kabataan. Isa pa gid dira ang buhian namon sila temprano, bisan malate sila sa aga sa first period nila. Allowed gyapon. Actually ginapasulod gyud man na namon sila bisan late. Pero subong wala na namon sila gina-stick to gate. And provide na namon sila sang gate pass. Ini mga bata nga nagatabok dito sa piyak para kun buhi automatic na dayon makilala na sang amon security guard nga taga-tabok ni sila. So dismiss sila una sang sa mga bata nga dili nga wala nagatabok. Nga ginaano pa sa daw gina striktuhan pas anti sila makagawa, gina-check pa ni. Ang ano, sir? Di ba ginatagan sila ID? Ano sa ano nga purpose or gate pass? Ang gate pass nga para ma-identify, sir, nga taga dito sila sa piyak nga nagatabok. Kaya una ilabuhi sa wala nagatabok nga. Kasi hindi pa man ang guard mapagawa kung may pabuhi mo, no? Oo. So mga parating kuna sila maka ano. Oo, una sila makagawa. Kung late pa nga isang oras, okay lang? Okay lang na, sir. Okay lang na. Kasi mambal ng student, kasi manubo grade siya, hindi man? Hindi man. May ano man kami. May ma-adjust man na sa mga teachers, pag mga advisors naman. Disseminate naman mo, no? May mga memorandum ako siningagin issue sa mga teachers kag sa security guards nga assigned sa gate naman. Okay, Joms? Si Sir Tony Panisales dari Bumudoni ang principal. Amo na ang na-mention niya to nga apektado tong pila ka mga kabarangayan o kung pila ka barangay to sa piyak nga porsyon sang Suba. Amo ni ang masunod ang barangay Lingkod, barangay Muruburo, barangay Kamambugan, Ilahas, Namatay, Agsalanan,
kag Kagayuman. Kung isip-isipo naton pitugit ka barangay kay ng apektado. Alin to sa piyak nga tiya mo ning daily routine sang iban. Nga nagapakadto diri sa piyak nga side nga paagi di karon sa sining balsa nga makatabok lang ini sila adre Bumudon ni. Tiya mo na ang sitwasyon Jones? nabi diri sa may Bombo Joms? go ahead. Oo. Pila ka metros ang pangpang to pangpang ang span sang suba nga ginatabok sang lantay? Estimated talang Bumudon no kay tinag-try gid kita ni nga makatabok man sa piyak siguro 40 to 50 meters ang kalayon sa piyak kadin sa piyak pakadto sa piyak. 40 to 50 meters. Yes. May portion man nga makalapak ikaw sa dakal-dakal kay hindi man ginhambal nga bilogin nga suba ni tubig ang malabayan mo. Oo. So may portion man nga makapatong ikaw sa balas Bumudon. Oo, kay subong nabaw pa ang suba. Way baha mo, way ulan. Pero siling Yes. sang AD Pindon Construction dalom na para sa ila. Amo gani pero may portion man nga madalom ang tubig amo na nga ang iban nagasakay gid sa balsa labanan sang sining mga tawo nga ti nagatabok sa may nasambit yang nga lugar Bumudon ni. Kaya mo nang isa sa Mga pila ka lantaw naman. layon ni Bombo Jomar ang ginatabid-tabid nila sa ilang alantay. May 20 ka kawayan Masursobra siguro kay ting iban kag may nga kawayan bla Oo. nga ginatabid la nila tapos may ginbutang pagid sila nga palutaw interior sang guma ni sa salakyan para at least nga maglutaw bla Oo. Bumudon Daw tapos salbabida lang gwa niya no? daw salbabida ang mabudlay da kung hindi ka kabalo mag-balance kay kung hindi ka kabalo mag-balance da kag kung malaban sa piyak so may tendency nga mag takilid ang balsa kag may tendency nga mahulog ikaw. Oo. Kaya mo na nga antes nga Posible magtabok sa piyak. kumulob. Yes. Antes magtabok sa piyak gina gina-plastar ini sila sa nagapasalitate sa lugar. Para at least nga diretso ang pagtabok nila sa piyak nga paparte sa suba. Hindi man imanot kay may lupid man. Oo. Nga banting halin diri sa may piyak abi nga taytay pakadto man dito sa piyak. Oo. Pero bisan may banting lubid Bombo Jomar, makuan mo gidya nga ginaanod gidya sang suba ang lantay kay hindi sang straight ang lakat sang lantay or ang tabok sang lantay hindi saya sang straight sa banting kay ang banting tiko pa o nagapanaog pa kay ti ginabutong siya sang lantay nga ginaanod man sang tubig sa suba mo. Yes. Ti hindi sang straight yang iya nga iya sining lakat abi sang lantay. Hindi siya straight no. Oo, daw maliko pa saya sa ubos kay ti ginaanod siya sang tubig sa suba. Nagasunod siya Bumudon sa clearance ng tubig. Ang lantay. Tapos depende man kay kung tawutanta kung puno abi kaya capacity sini mangkot ato sa naga-facilitate dito depende man sa tawo kili kung ano kadako Bumudon ti kung kaya gross ako panlawason mga 60 to 70 kilos ang capacity sini do mga 7. Oo. Ka individual. Pero kung mas magaan ka dra so may mga base kisa nagapulo o kung iban ganito mga estudyante nga mga elementary karga man tingop na lang para at least nga hindi na sila magastuhan kung hindi mabudlay kag madasig ang pagtransport alin sa piyak pakadto naman niya sa piyak nga porsyon sang sining suba Bumudon Ano kadako ning lubid nga ginabanting nila? Ang regular nga lupid nga ginagamit wala maghikot sa karbaw. Ti kon mag-amos ini gamay ni Jones.
Hindi dapat magpakampante ang mga kautor naton nga nagatabok-tabok da kay inali bala mabugto. Amo ganiti Isa lang ni, why nilagin doble ni or why nilagin sa lapid ni? isa lang ang higot nga muning ginatabidan sang sining lantay. At tapos do diri naman lang gauya tong facilitate sini. At tapos siya ning ginabutong niya lang bla. At tapos ti masunod malaning lantay. Napaka dito sa may pihak nga apart sang sining suba bumuto ni siman kay duwa ni kabilog ang lantay nila para at least nga timadasig ang pag-transport halin sa piyak pagkadto sa piyak nga portion asang sining suba bumuto ni. Oo, so nagasundanay man kung magtabok? Yes. Kung damo gid pasayro? Bisan gamay man nagasundanay man sila. Oo. Ang kita taga ning iban bisan isa ga tabok na sa piyak iti. Wala to no panakarapon basi ko na oras ang iban mabalik la masakay man. So ginadulong na lang. Ang iban tiduay naman gani nagahatag man asang donation bumuto ni ang kakang iban siguro permi na sila nagalabay da. Nga do tingog na lang nila ginahatag iti kilala man. Ang halos kalabanan nga nagatapok sa lugar. Ang iban ti amunay kun mga tricycle kag masalakyan hindi gid katabok malibot gito sa may sa may kon tricycle kag gid madiretso to sa may hanging bridge. Sa may babaw nga porsyon pero hindi na to kalabay kay ongoing ning pag repair sa ning hanging bridge sa may Moroboro sa mo man yang Banwa kay nag-check kita to sa may area bumuto ni ang makalabay mga tao pero sa una ang salakyan access maka-access sa lugar kay dako man sa hanging bridge kag mapag-on protesta siguro sa sige-sige kag sa ulan amo to nga do nagkalabatas tong mga steel sa may dalom nga nagsapnay asa sining hanging bridge amo na nga gin apatikayon sa repair pero ang yan niya sang probinsya bumuto ni sa Subong ako nakita naton ti amo na may video makita na may footage man nga gina-repair ang ining nasambit karon nga hanging bridge sa may sambit nga lugar. Oo, inaya pondo na sang Iloilo Provincial Government amo ning ginhatag dito ni Governor Toto Defensor nga 5 million pesos. Pero ining sa rehabilitation sang Monfort Bridge sa DPWH gid nga project ni Joms. Roger that. Bumudo ni anda na mga pila gani ning budget nila? Come again? Mga pila gani ning budget nila dra sa rehab sang Monfort Bridge? Ang na-secure tadi kay napangita tato kinang project billboard. Oo. Ang naka-secure kita dili lang sa may sa may rehabilitation sang Bailey Bridge sa may Moroboro. Okay, ang nakita tato doon di man to ya project pulit do sign of ano man to do information to ano bla sign of peace. Hindi man ang ang advisory sa public lang ati ang taytay naguba under repair pero wala na butang to sa kung pilatong budget kung hindi bala required ina sa mga kontraktor nga basta gani may mga government projects butang gid sila dra sang ilang project billboard para mabalaan sang publiko kung saan na ginsuguran, saan target nga matapos, pila ang budget, sino ang implementing agency, sino ang kontraktor, di inahalin ang budget para nga may sukton bala ang tao for the sake of transparency and accountability while mala sang may ginatago dra sa project sa rehabilitation sang Monfort Bridge tinga waya sila dra sang project billboard how? Amo gani tingay pag sunod to sa may area ang nakita tadriya bumudo ni advisory sa public kung public advisory nga ongoing ining repair o kung rehabilitation sang sining Jingli Bridge along poblasyon
kagalapos sa may piyak nga barangay kasi na-mention ko man early nga muning nagatabok dira sa may nasampit nga lugar sa may area. Sige. Ako po doon Kung sa may Bailey Bridge, ang calendar days niya ni 130. 130 days. Saan o gani ang project started ni Joms? November 28, 2022. Ang started date, tapos ang targeted date sa completion, April 7, 2023. Oo. Mga kulang-kulang isa ka bulan na lang sumugod subong. First week. April. Oo. Lapit-lapit na. Semana Santa matapos na ni. Ate, kamay pa kay kung ng taon naton, do rin na sila yung part sa high school na gaupara. Ang gina-repair sa may dalong kay grabe gito galing batas kang kabilya. Pero ang banting yung sa may babaw bilang kabulay nga dako, why na problema ang sa idalom kay tidra naga-drain ang tubig. So sa sige-sige siguro ang mga nagkakabatas. May mga equipment naman sa lugar kasi may ara sang project billboard Bombo Jomar dito sa repair and rehabilitation of Dingle Bridge along Poblacion Dingle to Kamambugan Road. May ara. Date started September 28, 2022. Contract completion date April 19, 2023. Contract cost 57,020,881 pesos and 23 centavos. Pizza na kita subong 16 buwas pizza 17. May mga isa ka bulan na lang sila kag mahuman ang nasambitan sining project. Ako tapos sa kabulan kay sa bundo matulit na tukod nga ligi. Ano pala sila ga buho. Sa may dalo mo po doon Pag award sini sa ila sang kontrata, may ari ni sang advance payment na sa ila. Or may gin-release na rin sa ilang mobilization fund in preparation sang ila sining construction sang project sa pag-undertake sang project. Kung mag 57 million pesos ang total contract cost, tapos mag 15% abi ang advance payment or ang mobilization fund nga gin-release sa ila, why pa ni sila Joms ka pulpog sang tuktukon nga kalabitos nga lansang dra sa project? May 8.5 million pesos na ginhatag ni sa ila. 15% sang contract cost amo ng advance payment sa ila. Ginano nila tong 8.5 million man? Ang kita tato ang gina kayo subong pemoton going ang kapag nilabis ang sheet pile sa may dalom babodoniti amo pala na ang ang mga development na sa pag-repair siling sa picture niya nga tatay and the rest nating iba na muna nga kung magulan dapat subong pinabirahan kay hindi man gid dapat alain ako nagabubo ang ulan so maka-simpo gid no ang kontraktor sa pag double time para at least na hitso na ni kag timagyan na sa pasalakyan hindi kitabok kali sa piyak pakadto dali sa may piyak nga porsyon asang suba bumuto ni. Nagligad nga adlaw gin-announce na sang Pag-asa nga natapos na ang La Niña period. Tingadlaw na ta subong ho, why naman ulan? Hindi naman mabaha. Why naman ulan kay tama man siya ingat nami man simbo. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta radio.
Bombo. Maraming nga salamat sa kay Bombo Jomar Villa. Sanbay sa mga kabombo ta kay balik-balikan ta ni ang inang way pa naga ano-ano gyapon. Manog tapos na ni sa Abril ang project dira rehabilitation sa Monfort Bridge. Now manog tapos sa Abril pero way pa nagano-anong ila sining project nga kuno ginsugura nila September 2022. With 50 million plus nga budget kag may advance payment nga 8.5 million pesos, no? Why pa sila makapadulot sang bingkong nga tuktokon nga kalabitos nga lansang dira sa project site ang AD Pendon Construction nakatandog na ni nakabaton ni sang 8.5 million pesos nga advance payment. No, tigin ano to nila sinong mga naigo to sang sipa sang 8.5 million. Balik-balikan tara pagkatapos sa mga pahanumdom. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities from March 12 to 18, 2023. March 18 is the Liberation of Panay. Adlaw nga makasaysayan kag may dako nga sentimental significance para sa mga Ilonggos. Sa sining espesyal nga adlaw, you are invited to spend your Saturday night sa Plazuela de Iloilo and be entertained by the Philippine Army Band sa duha ka oras nga musical show sa concert at the Plaza. Magasugod alas 6 sa gabi sa Marso 18. Sa among nga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mags ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 19, Domingo, ginaagdang tanan nga magtambong sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga tubangon ang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paatag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinahanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon.
Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among 7 minutos na nakaligad sa taknang alauna sa hapon. Ipakita tabalaliwat sa aton sini nga mga kabombo ining project billboard sang AD Pendon Construction and Supply Incorporated ang kontraktor sining rehabilitation sang tulay dra sa may area sang Dingle, Iloilo. Ang isa to bombo Omel no sa Bailey Bridge na siya. May project billboard sila dra nga gin paskil. Repair, rehabilitation of Dingle Bridge along Poblacion Dingle, Kamambugan Road. Location, Dingle, Iloilo. Name of contractor, AD Pendon Construction and Supply Incorporated. Date started. Ginsugura ng proyekto September 28, 2022. Last year. Contract completion date. Matapos kuno ni ang kontrata, mahuman ang project. April 19, 2023. Di may masulusobra isa ka bulan na lang sila. Subong kag mahuman ini kay Marso na subong. Next month, Abril na. Contract cost 57,020,881 pesos and 23 centavos. Implementing Office, Department of Public Works and Highways, Iloilo, 2nd District Engineering Office. Source of fund, annual budget ni sang Department of Public Works and Highways, nationally funded project ini. Aside sina, part mandra sang ilang sini nga project billboard, no? Dira makita ang kunta ni update sa status sang construction sina nga project, no? May ara sina dra sang table nga nakapagkit ang duration sang project 205 calendar days. Amo na gani. Started September 28, 2022
target date of completion April 19, 2023. May ara sang kolom dira regarding sa percentage of completion. No? Pila na ka porsyento nga nakumpleto na. Titani, gina-update ina sinadra sang AD Pindon or ni DPWH man, naka-reflect tani inadra for the information sang public kung nagahulag ang project kag kung nagatrabaho dira ang kontraktor sa project. Dapat nakabutang na da, for example, sa percentage of completion, 10%. No? Inang 10% nga completion as of as of November 2022 abi or as of January 2023, percentage of completion 30%. Cost incurred to date, no? Pila na nagasto nyo da? As of January abi, pila na? May 20 milyones na, may 15 milyones na, may 10 milyones na. Tani, may nakabutang sinadra nga mga datos. No? TOI, pati date completed kag remarks. No? Why sang may nakabutang? Nga dapat may ara sinadra para ma-inform ni kontraktor and ni DPWH ang public kung anong dalagan sang ila sini nga project. Nahuya man guro sila magbutang dra nga percentage of completion 0. As of March 16, 2023, cost incurred date, no ba si mga 15 milyones nang nalamo nila sinadra sa 57 million pesos nga worth sang project. Tapos why sila sa may mapakita sini nga mahura, tinahuya man guro sila magbutang kun pila nang ila sinadra nga nalamon nga pundo nga way gyapon sa mihurang ila sini nga project. No? Di siyempre why sila dra sang ibutang sa date completed? Paano nila dra butangan ang date completed kay why pa gani masuguran? Why pa gani mag tunga-tunga? Why pa gani mag 1/4 gurong ila sinadra nga trabaho? Ti batas. Target date of completion April 19, 2023. March 16 na kita subong ho. Sa Domingo, March 19, may countdown na 30 dias na lang lantas ng ila sinadra nga liog kung hindi nila mahumana. Ang galing sino man ang malantas ang ila sinadra nga liog kay mga perfect partners ini sila sang DPWH. Ti laban-laban sini. Mangayo ni sila palugit, mangayo ni sila sang extension sang contract kay hindi nila na mahuman by April 19 mo. No? Hindi nila na mahuman by April 19, 2023. Biskan magpalansang pasuli si Engineer Jose Alfruto. No? Kung malansang ina or malansang makumplito ina by April 19, 2023, no? Biskan magpusta pa si Engineer Jose Alfruto, mapalansang sa suli. Kung matapos na, hindi na matapos. No? Hulmontang mga tinaga ni Congressman Ferds Biron, no? Biskan may magpabitay pada sa plaza. Kung matapos na sang AD Pindon Construction by April 19, nga sulod sa ila sa kontrata ng project, hindi matapos na. No? Because that is statistically improbable. No? Kung sa mga survey pa, nga na matapos sina, nga may masulusobra, isa ka bulan na lang sila nga magtrabaho, nga subong, hindi pa sila kabalo kung anong ila sinadra nga approach sa pag-construct sang project. Pero ang perwisyo sa mga tao, ti adlaw-adlaw, aga hapon sa mga estudyante. Ti dapat masugod ang klase dra sa Rufino Palabrica Senior National High School, La City, 15 sa aga. Gin-adjust nila 7:30. Kay malate ang mga estudyante. Kay nagalantay pa ya sila dra para makatabok sa suba. Ang iban dito pa ya nagalibot sa may
Bailey Bridge sa may Moroboro, nga layo pang ila sa nga libutan, kag magalabot sa eskwelahan. Kun hapon, no? Iba niya nga mga eskwelahan gabuhi la 5 sapon, tila ginatimpranuhan pa nilang pagbuhi, kay para nga in consideration sa mga estudyante, ginatos ka mga estudyante, nga dira paya matabok kung magpuli sa ila sila nga balay. Sa may tulay nga masakay lang niya sila sa balsa-balsa nga tama kaawat kung tabok sila. Ti perwisyo ang pagkasamad sang Montfort Bridge, ti waya kita sina sang may mabasol dra kay force major na mo. Ginagyan sang natural calamity gin bagyuhan ni Bagyo Agaton, nagbaha, ti daan naman abi ang Montfort Bridge na rosdak. Mula nga way sa kami magyan ang mga tao dati. Na perwisyo na gani ang mga tao bangod sa naagyan nila sa niyang kalamidad. Amo na nga tani ang aton nga gobyerno padasigon ang konstruksyon sang tulay para nga ma-relieve na ang mga pumuluyo dra sang ila sa nga kabudlay. Gindugangan pagid sang kontraktor nga bulok. Bulok nga klase ka kontraktor ni. Hindi sila kabalo maglubong sang pilote, magpatindog sang haligi kay dalom kunong suba. Dalom kunong tubig, masulog kuno. No? Ti pag inano yan nila nga ano pag pabiding sang project dara hubas ang subahaw. Kagulihin na lang na iya nga natubigan liwat ang suba nga waya ina ma-consider sang nagpatigayon sang feasibility study nga madalom gali ang suba. Waya ina ma-include sa pag-design sang project nga madalom gali ang suba kay pag himo sang design hubas ang suba. Nga makibot ya si AD Pindon Construction nga madalom ang tubig sa suba. That's why nga hindi nila matrabahon, dapat nila sinadra nga trabahon. Ang problemahon niya tani dira sang tawo amo lang ang tong baha nga nagwasak sang ila sini nga tulay mo. Ti patiya sa si AD Pindo nagdugang pagid sang problema dira sa mga pumuluyo. No? Ang naghalit tani iya sa mga tawo adtong baha lang nga dala sang Bagyo Agaton sang August 2022 nga ginwasak ang Montfort Bridge. Ti pati iya si AD Pindondra nag-add insult to injury pagid sa mga tao kay ginhapa-hapaan niya ang kontrata nga kuno mahuman niya in 205 calendar days nga kun masuguran niya September humanon niya April ti subong diin sila dra kitaon. Kay failure man ang ila sa nadraya karon nga project kay human og isa ka bulan na lang. Hindi pa nila mahuman nga dapat mahuman na nila ina. No? Hindi man iya sang first time nga may gin-construct nga tulay nga naga-traverse or nagatabok sa body of water sa suba, iban gani dagat pang ginatabok. No? Abot kabati na ni si AD Pindon Construction sang ginatawag nga San Juanico Bridge. No? Ang San Juanico Bridge para sa ihibalo ni AD Pindon Construction and Supply Incorporated, Marcos ira nga taytay ni. No? Gintukod ni during sang Marcos administration, Marcos Senior, no? The late Ferdinand Edralin Marcos, part sang Pan-Philippine Highway. Ginatabok sini ang Samar kag Leyte. Ti nagatabok ni nagacross ni sa San Juanico Strait. No? Sa tuanay gin kilala ini nga pinaka malaba sini kag pinakamalawig sini nga tulay diri sa Pilipinas. 2.16 kilometers niti. Makita nyong San Juanico Bridge sa mga Facebook Live viewers naton ti pila ka haligi sinadra ang nagatindog sa San Juanico Strait sa dagat. Ti amo to nga nang diktador si Marcos.
ginmarsyalyo ang Pilipinas, pero way man tayo kabati sa libro sang kasaysayan, revised man o kun original nga history book nga ginmanduan ni Marcos ang San Juanico Strait nga pasiradhan, pahubsan kay matindog ang taytay nga magadala sang San Juanico Bridge kay kun may tubig hindi magtindog ang mga pilote, mga haligi nila da. Way man to gindiktahan ni Marcos ang San Juanico Strait nga hubas anay kamuda kay mapatindog kuda tulay ti way man. Ti dalom pa na ang suba sa dingle sa San Juanico Strait. Tanahaga nga ti 1960s pagani ni napatindog. Kung ikumparar subong ang mga teknolohiya sa engineering, sinangat simpo, hindi hamak yung nga mas moderno, mas abansi, subong ang ginagamit ng mga equipment, mga facilities, mga techniques sa pag-construct sang tulay. Abot kabati si AD Pindon Construction sang Cebu-Cordova Link Expressway sang SISLEX. Ang Cebu-Cordova Bridge, amo ning ikatatlo ng Cebu-Mactan Bridge. Ti 8.9 kilometers ni Toll Bridge Expressway sa may Metro Cebu. Ti ginakonekta man sining South Road property sa may Cebu City sa mainland Cebu. Kag Cordova, kag Mactan Island. Ti gatabok ni ang Cebu-Cordova Bridge sa Mactan Channel. Ti dagat man. No? Laba pa ni sang sagintabok nga dagat sang San Juanico Bridge. Amo ning pinakamalawig subong nga bridge nag-take over sa record sang San Juanico Bridge nga longest bridge sang pungsod. Amo ning Cebu-Cordova Link Expressway or ang Cebu-Cordova Bridge. Ti way man tagabati nga ginpahubsan sadto ang Mactan Channel para nga maka lubong sang pilote kay makapatindog sang mga pier or sa mga haligi nga tandayan sang Cebu-Cordova Bridge. Way man hubas ang Mactan Channel, nagtilindog man da mga pilote na human man ang Cebu-Cordova Bridge sao? Ti dalom pang suba sa dingle sang sa Mactan Channel. Sa ton sini nga mga kabombo. Abot kabati si AD Pindon Construction sang Pangil Bay Bridge. Under construction ni subong. 3.77 kilometers nga tulay ni nga angot man sa Tangob, Misamis Occidental kag sa Tubod, Lanao del Norte. Kung mahumani, amo mani amangin longest water spanning bridge sa Pilipinas. Ti nagakuan man subong. Way man to nahubsan ang body of water nga tabukan sang Pangil Bay Bridge o gatilindog man ang mga pier, mga haligi sang Pangil Bay Bridge nga may tubig man sa dalom. Ti dalom pa na ang suba sa dingle sang sa dagato nga ginatindugan sang haligi kagin lubngan sang pilote sang Pangil Bay Bridge. Basi mahambal si AD Pindon nga ti kay mga moderno nabi niya nga mga equipment ang gingamit nila, advanced nabi nga mga kuani nga mga construction equipment kag techniques ang ilang nga ginagamit ti amo niya simpo pa ni kupong-kupong. No basi way payabla kakita sang sibilisasyon si AD Pindon Construction. Amo na nga naga-overheat yang utok nila subong kon paano nila patindugan sang haligi. Ang ilang nga tulay sa dingle kay dalom tubig sa suba, no? Ti mabalik ta sa sinang una no? Sang way pang sibilisasyon. Ambot kabati sila sang Jones Bridge or ang William A. Jones Memorial Bridge. No?
nagatabok ini sa Pasig River sa may Manila. Ti ang Jones Bridge sa aton sini nga mga kabombo originally Puente de Españana, Tiempo Espanyol, Bridge of Spain. Ti may haligi man na, may pilote man sa dalom, Tiempo Espanyol na patukod Manila na, way man na nilagin pa hubsan ang Pasig River, way man nila tugin punungan sa babaw, para nga hindi magilig ang tubig, kag mahubas ang Pasig River, kay mapatindog na itong mga Espanyol sang haligi nila, para nga matukod ining Puente de España, para makonect nilang Quintin Paredes Road sa may Binondo District kag ang Padre Burgos Avenue sa may Ermita District. Di nagtindog man nga sige man ang ilig sang Pasig River. No? Di mas dalom pa ang tubig sa suba sa dingli sang sa Pasig River how? 115 meters ang kalabaon siniti, ang kalabaon da sang patindogon nga tulay sa dingle, hindi man guro maglayo sa kalabaon sang Jones Bridge. Ti paano yang nahimo ganining Jones Bridge, nahimo ang San Juanico Bridge, ang Cebu Cordova Bridge, ang Pangil Bay gina-construct ni Subong. Way manilagin pahubsan ang dagat, way manilagin pahubsan ang suba, nakapatindog man sila sang haligi nila. Tingaya nga si AD Pindon Construction, hindi kadalang utok magpatindog sang haligi sa suba sa dingli. No? Gin-search naton kung anong meaning sang AD sa AD Pindon Construction. Way ta makita kung anong ginatindugan sining AD sa AD Pindon Construction, pero may nakahutik sa akon. Ang AD sa AD Pindon Construction, kuan ko na, Aika Dipunggol, Pindol Construction and Supply Incorporated. Ti ano man, Aika Dipunggol or AD Pindon Construction and Supply Incorporated, anong plano nyo sa dingle? Padayuno nyo pa ni or ma-pull out na lang kamo kag i-refund nyo na lang ang gobyerno kag pabuslan niya sang kontraktor nga makahisrod sa ilang sining nga trabaho. Ma-pretend na lang tanga waay kuno abi sa mga tulay nga ginpatindog diri sa may syudad sang Iloilo nga nagatabok man sa Iloilo River. No? Ma-pretend na lang tanga wala kuno abi sang Halandoni Bridge 170 meters ni nga nagalink sa city proper sa La Paz District. Di may haligi man gatindog man sa Iloilo River ang haligi. Sini way man ginpahubsan ang Iloilo River, way man tugin punungan ang Iloilo River sang ginpatindog ni nagtindog man haw. Ang Halandoni Bridge, no? Ma-pretend na lang kita nga waay sang bridge sa may diversion road nga 137 meters ang kalabaon niya nga nagaling sa city proper kag sa distrito sa Mandurriao, no? Ma-pretend na lang tanga way manada sang haligi nga nagatindog sa suba. Mapakuno-kuno man tanga way kuno abi sang Mulyiloni Bridge diri sa Iloilo City nga nagaling sa city proper kag sa Lapus District nga 130 meters man ang kalabaon sini. Tiway man ginpahubsan ang Iloilo River sang ginpatindog ning Mulyiloni Bridge. No? Mapakuno-kuno pagita nga waay sang Forbes Bridge nga nagakonekta sa city proper kag sa La Paz District nga may haligi man nga nagatindog man sa suba nga waay man ginpahubsan ang Iloilo River sang ginpatindog ni. No? Amo man ang Carpenter Bridges, ang Quirino Lopez Bridge, no? Kualanta mapakuno-kuno lang tanga waay kuno abi ni naga-exister nga mga tulay diri sa syudad sang Iloilo, no? Nga ilang nga mga haligi ara man sa dalom tubig. Ti paano yang nagtilindog ini? Nga si AD Pindon, ang Aika Dipunggol nga Pindon Construction, hindi ya kapatindog sang haligi sa may dingli kay kuno dalom tubig kay kuno sulog tubig.
no? Kung waay gid sang may nagasaka sa utok ni AD Pindon, kung paano pa tindugan sang haligi kag matapos ang tulay sa may dingle, ngayo kamo tubulig sa kay kuano kay International Builders Corporation, no? Hulam kamo to sang punong technology ni IBC, no? Punungan tanan ang suba sa dingle para nga maghubas ang tubig, no? Kita na lang ma-adjust, no? Stop down na lang kita sa level sang engineering technology ni AD Pindon Construction nga way pagkakita sang sibilisasyon amo na nga hindi makabalo magpatindog sang haligi sa suba sa dingle, no? Mabalik na lang ta sa punong-punong technology, no? Punungan tan suba sa dingle para nga way sa magilig sini nga tubig para nga makatrabaho na si AD Pindon Construction, no? Ang eskwelahan nga nahalitan sang kauyaya ni AD Pindon, Rufino Palabrica Senior National High School. Sino ganing mayor subong sa Banwasang Dingle, Iloilo, Daw Palabrica man ang apelyido Bongbomel, no? Si Mayor Rufino Palabrica III. Daw muna sang mayor sang Dingle, no? Ti ang eskwelahan da National High School da ginpangalan in honor ni Lolo Mugorone. Mayor Palabrica, sir, no? Si Rufino G. Palabrica Senior, Lolo Mugorone, ti sayagin pangalan ang National High School da sa Dingle in his memory, in his honor, no? Tapos iya ang imo nga gin pasugtandra karon pag dishonor sa mga estudyante nga nag-eskwela sa eskwelahan nga gin pangalan in honor sa kay Palabrica Senior. Kay daway kagidaya sang tinimok-timok Mayor Rufino Palabrica III, sir. Na ano ka, na lumos ka sa madalong tubig sa suba sang dingle. Daway kagida kabutwa, haw. Ano ka mo ni AD Pindon Construction? Perfect partner man? Tani ka ikaw drang amay sang banwa, mga kabataan mo da nga mga estudyante, ho? Ga-eskwela sa eskwelahan nga gin pangalan in memory and in honor sang tukayo mo, ginapirwisyo sang kontraktor nga hindi ka balo magpatindog sang haligi sa suba nga may tubig para nga matabukan sang tulay, ginperwisyo niya. Tiway kagidayay mo sang daw damo man tubo da sa dingle. Way kagida ka tapas ang bagulan nga tubo kagin bakol sa spinal cord sang AD Pindon Construction Mayor Palabrica. Ang mga alipungoy man nga mga opisyalis naton sa probinsya sang Iloilo, no? Ti kunway gin pangtokbol, kunway sila gin pangtokbol sa sitwasyon dra subong sa mga pumuluyo sa dingle, sa perwisyo sang pagkauyaya dira sang ilang nga kontraktor, way managhululag. Tiyasta gani subong way gahulag mo. Ti ano ya si AD Pindon Construction and Supply Incorporated? Sa inyo, anong relasyon nyo sa kay AD Pindon? Nga daw ay draya sang gusto nga kadol sini sa kay AD Pindon? Sa iya sinadra nga failure sa pag-undertake sang project nga gintugyan sa iya. Way man guro ni gintayaan sang shotgun sa AD Pindon nga
intra sa bidding para sa project da. Nagmato-mato man ang guro niya kay interesado sa mo. Nga kontrata sinadra kay abi niya kasarang sa. Tapos subong kay kita niya nga dalom gali tubig, hindi sa kapatindog haligi, mapaukoy-ukoy siya. Tapos ang mga alipungoy manaton sini nga mga opisyal, no? Gobernador sang probinsya, mayor sang Dingle, mga board member sang kwarto distrito, pati congressman sang kwarto distrito, no? Anong inyo da sa kay AD Pindon Construction nga gina-allow nyo iya si AD Pindon nga mag pinabuang da sa project nga hindi niya sini matandog, hindi niya sini mahuman kag daw waay man kita sang lauman kaparehos nga waay man ta sang lauman na bala sa kay IBC diri sa may ungka flyover ho, no? Ti ano pang lauman nyo sinadra sa kay AD Pindon Construction. Dapat kung may naga-supervise sinadra nga project engineer or kung na mga local officials man dira may igtalopangod man sa ila sini nga mga pumuluyo tani pagkakita nila, no? Nga daw hindi nakaubos ang sinamo niya si AD Pindon sa iya sinadra nga project, pinalayas na ni. Kag pinabuslan sang kontraktor nga makaisrot ya sang ila sinadra nga trabaho. 46 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Standby kay pagbaliktad, check nato ng report ni Bombo Chari Sumagpao. Ang taltal sa Gimaras sa may Balaan Bukid, subong kuno nga Biyernes Santo, subong nga tuig nga Holy Week observance. Panumbalik after sang pila man ko tuig nga way na dramatigayon bangod sa COVID-19 pandemic. Balik-balikan dara pagkatapos sa mga pahanumdom. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress,
kag restlessness. Indi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini kamaayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Philippine Standard Time, 50 minutos na nagaligad sa takna nga launa sa hapon. I-check naton sa Dilimadugay ang report ni Bombo Chari Sumagpao. Si Iloilo City Mayor Jared Reñas, chairman sang Infrastructure Development Committee, dari sa National Economic Development Authority or sa Regional Development Council rather, no, RDC, no? Under sinisaila ang pag-istorya, pagplano, no? Pag-recommend sang mga infrastructure projects nga ipatuman diri sa Western Visayas para man sa development sa aton sini nga rehiyon, no? Diri gani man sa Western Visayas may mga identified nga mga infrastructure flagship projects ang Marcos administration subong under sa Build More program, massive infrastructure development program sang Marcos administration. Ti may pulo diri ka mga infrastructure projects, may mga ongoing, may mga under sa preparation stage, may mga under sa preparation stage. Kaya ginakilala naton ang infrastructure development bilang bulig sa pagpasanyog man sang aton sining rehiyon, no? Pagpasanyog sang aton sining ekonomiya kay tikon kumplito man sa mga farm to market roads, no? Maayo ang aton sining mga karsada nga naga-connect sa madamo sining mga lugar. May mga irrigation projects sa kita nga hindi mabudlayan ang aton nya sining mga manguma pag abot sa irigasyon sa ila sining mga pananom, no? Kung mapayo ang aton sining mga road networks, mapadasig ang pag-travel sa mga tawo, no? Ma-develop aton sining mga airports, aton sining mga pantalan, no? Ti kon matabo pagid nga ma-revive ang ining Panay Railways, mapatindugan sang Iloilo Capiz Expressway, no? Ini nga mga projects kon mangin maayo lang dako mabulig sini sa aton. Kag mangin maayo lang ina nga mga projects kun ang mga kontraktor nga nagapatigayon sina mga matarong man, no? Pero kun ang mga infrastructure development projects ni panghatag mo abi sa mga IBC, no? Nga nagaulos mo ang ila sini nga mga flyover, hindi mahuman-human ang ila sini nga mga flyover, favored contractor, papaan sa ila tag 3 tag 5 kadululungan sini simultaneous nga mga projects gina-undertake nga balde malang ila sina kapital, hindi nila mahuman-human, imbis nga makabulig sa mga tawo, no? Nagperwisyo padugang, tiway pulos ining handom naton nga mapasanyog ang mga infrastruktura diri sa Western Visayas, no? Titani may inisyatibo ining Infrastructure Development Committee since imbis nga makabulig, makahamper payagani, makapugong payagani, makadelay payagani sa development sa aton sining nga rehiyon, ining mga house show bala nga mga kontraktor ni bala, no? Ini mga fly by night nga mga kontraktor ni balay ng mga nagahapa-hapa sa mga project nga kung ihatag na gani sa ilang project, hindi man sila maka bat-bat, no? Dapat ginapangdula na ni. Ginapangdulaan lisensya ni, ginapabaligya na ng tani ni sang scrap, no? Kayo ay inalungong sa construction. Ang mga kapareho sa mga AD Pindon Construction, ining ay Kadipunggol Pindon Construction, way tani niya sang lugar nga mag-intra sa infrastructure development projects diri sa Western Visayas, diri sa aton sa Iloilo, kay tilang tawa bala ang purpose sang infrastructure development, no?
para mapasulhay ang pagpangabuhi isang tawo. Di ano yang ginahimo ni Dipindon Construction, ni IBC Construction, kag sang iban pa sinadra nga mga ginpang pili nga awardan sang kontrata kay ti lapit sa luwag. Dako maghatag kickback sa mga politiko nga mga godfather nila, no? Waay ginaperwisyo, kumbaga sabotahi pagani niyang ila sa ginahimo mo, no? Ti dapat dula na niya sa listahan sang mga bidders kung mayara kita sa mga ginapabid nga mga infra projects, no? Dapat i-overhaul ining sistema sang construction sa Iloilo, sa Western Visayas, ipang reassess tani niliwat ang mga capabilities, no? Kag ang record sang mga contractor dre para nga masala naton, no? Sinoong mga may record nga hindi kabalo magpatindog sang haligi sang tulay kun dalom tubig, no? Sinoong nagakausmuran sang mga haligi nila sa mga flyover? Sinoong mga hindi makabatbat trabaho sang project nga mahuman nila within sa nakasugtan nila sa kontrata, no? Kag sulit-sulit pa, hindi lang sang isa ka project nga may lapses sila, kundi daw halos tanan nga mga project sila may lapses, no? Hindi na dapat niya pagpaintrahon sa mga bidding mo. Kung gusto naton tayo yon, no? Kagwaya sang may magsabotahe sa aton sini nga infrastructure development, dapat may inisyatibo nga kasubong sinang Infrastructure Development Committee, no? Kanday Mayor Jeret Reñas as head, as chairperson sinang nga committee, no? Talupang doon dapat nila ning concern sa mga hausyaw nga mga kontraktor. Sa tanay si Bombo Chari sumagpaw kay magabalik na kuno ang taltal sa Balaan Bukid sining Semana Santa sa Biyernes Santo. Bombo Chari sa report, please go ahead. Magabalik na Bombo Benny sa liwat ang pagtaltal sa Balaan Bukid 2023 sini nga kalaabuton nga Abril 7 matapos ang 3 katuig nga pag-untat sini bangod gani sa COVID-19 pandemic. Sa ginpatigayon nga press conference sang Hordan municipal government, no, kung sa diin gintambungan ini sa nga nagkalain-lain nga mga ahensya Bombo Doni ara ang presensya sang Coast Guard Station Iloilo, sang Marina, sang Philippine National Police, sa Provincial Government of Guimaras, ara man ang asosasyon sa pagtaltal sa Balaan Bukid, kag ara man si Mr. Jack Kunlo nag-attender man ini ang bahin sang PSTMO kung sa diin gin-discuss ang pipila ka mga concerns concerning diri sa mga pagbiyahe, seguridad kag preparasyon man sa banwa sang Hordan para sa palaabuton nga pagtaltal sa Balaan Bukid. So wala sa nga may nagbag-o iya sa syempre sa preparasyon kag sa ano gid man ang aktibidades sang asosasyon sang pagtaltal sa Balaan Bukid kun sa diin Bombo Doni diri no amo man sa gihapon magaumpisa gid sila sang ila sining aktibidad Abril 7. Biyernes Santo ina alas 12 sang udto kun sa diin maumpisa ina sa area sa may banwa sang Hordan nga ginatawag nila nga smallest plaza after sina makadto kadto sa St. John the Baptist Church kung sa diin mapatigayon na ang asosasyon sang pagtaltal sang Balaan Bukid sang isa ka street drama o kung street play nga ginatawag nila kag sa kada area nga ina may ara sila scene nga ginapreparar pakadto sa may Hordan Municipal Grounds. Pag abot sa mo naman nga area may ara sang mga pipila ka scenes nga ipakita inang mga cast o kon mga characters sa pagtaltal sa Balaan Bukid, pakadto sa entrance sang Roro Wars, pakadto sa area sang Barangay Hoskin, pakadto sa may lunok nga ginatawag nila asa nga magsaka na gid pasaka sa may area iya sang Balaan Bukid kung sa diin dira ang Crucifixion of Jesus kag ang Zapieta nga ginatawag nila. Sa dira nga mga aktibidades wala dira sang pagbag-o, may street play gihapon, street drama nga dira pwede gid makaupod ang mga deboto kag mga tumalambong. So naga-expectad diri kaya pre-pandemic period nagakadto na daan ang mga deboto nagalabot sa 20,000 to 25,000 ka mga deboto ang naga-attender sining pagtaltal sa Balaan Bukid. Pero tungod after ni 3 years magabalik sa liwat,
expect ang municipal government sang Hordan diri nga magdinaguso gid ang mga tawo kag mga turista kay hidlaw gid ang mga tawo nga makasaksi sa liwat sang pagtaltal sa Balaan Bukid. So before pandemic, ang may ara pa Bombodoni no sang time nga pump boat pa lang kag hindi fiberglass boats, ginapasugtan nga magkadto sa may sitio Puok sa may area manlapit sa Balaan Bukid nga pwede makakadto diretso didto ang mga pump boats nga sakyan sa mga turista humalin diri sa syudad sang Iloilo. Pero sa Subong gina-discourage na ina kag hindi na pagpasugtan knowing nga fiberglass boats na ang ginagamit kag ang sitio Puok tama na daw ka danlog na nga area kag daw hindi na maagyan gid mabudlay na agyan kay 3 ka tuig nga wala na ini nakadtuan gid sang mga tumalambong kag diboto rason nga tama nakadandog sang area nga ato kag isa pa gid hindi na sila magpasugot nga pwede ina dungkaan dira sang mga tumalambong man nga may dala nga ila pump boats man o kun ano man kay ang iban nga mga pribado nga mga pump boats nga amo ang masami posible maghatag sang damo mga halin sa iban nga lugar amo ang posible man magdungka pakadtoya sa area kung sa diin i-celebrate ining pagtaltal sa Balaan Bukid. So parte naman sa security kag sa kadamuon sa mga pasahero nga magdugok nagapasalig ang PSTMO paagi kay Mr. Jack Kunlo nga mahapit 2 to 3 Cha? Bombochari? Go ahead. So, si Mr. Jack Kunlo nagapasalig nga mabutang gid sa nga 2 to 3 lanes sila ang magabantay diri para hindi dinugok ang mga tawo pero hindi nila na pagtungaon ang pila kay ti ang usual diri nga mga reklamo sang mga pasahero nga mga taga Guimaras gid Bombodoni nga kun may ara sang mga turista nga nagapakadto sa isla sang Guimaras nagakadugayan sila kay nagaka-delay kay ang mga turista syempre usually wala kabalo kung na diin ini sila mapila, diin mabakal sang ticket, damo pa sila sa mga pamangkutanon rason nga ang mga pumuluyo sang Guimaras naga-delay. Pero nagpasalig ang PSTMO nga sila magabulig sa pag-guide para wala sang delay sa pagbiyahe diri. Sa parte naman sa security preparations sa Philippine National Police sa Hordan Municipal Police Station nagapangabay ang kapulisan nga kung gusto gid sang mga deboto kag mga tumalambong nga updo ng ila sini nga mga kabataan sa pagsaka no sa may Balaan Bukid kung pwede ang ila sini nga mga kabataan ibutangan nga daan nila sa name tag nila nga may contact number sang mga parents ang mga parents mga ginikanan kag guardian kung hindi man makahatag sang name tag butangan sa bulsa ang kabataan sang contact information sang mga upod nila saka sa bukid kay usually pag may mga nagakabilin nga mga kabataan hindi na budlay sa kapulisan nga ang itaon ang ila sini nga upod nga mga guardians. So amoy na Bombodoni after 48 years na ini nga ginapatigayon kung sa diin ang street drama gani nagalaba ini isang 4 to 5 kilometers halin mismo sa smallest plaza pakadto sa Balaan Bukid. So wala na sa nga ginasiling nga panata nga nagapinitensya gid diri ang iban nga mga deboto nga masami nagapinitensya ginasakit ang ila sini kalawasan usually samtang nagalakat pakadto sa Balaan Bukid pero tuno diri sa Hordan Municipal Government nga pinitensya na ini nga matawag nga malakat sila 4 to 5 kilometers kag pinitensya naman ini sa mga cast o kon characters nga mga deboto nga ini nga hamahatagan lang sila sa nga pagkaon sa everyday nila nga pag practice diri para sa pagtaltal penitensya na ina sa ila kasi halad na nila para sa Ginoo. So 131 tanan sa mga characters diri ka cast sa mga tawo ang magapakita sang ila sini nga skills sa street drama nga igahalad, igapatigayon kag alas 12 sang udto ini maumpisa. Na-interview naton Bombodoni gani diri si Mr. Bartolome Tugonon sang Barangay Poblasyon Hordan ang presidente sang asosasyon sang pagtaltal sa Balaan Bukid kag sunod diri sa iya nang challenge ang pagpangita nila sang mga characters kay sa sulod sang 3 ka tuig nga pandemic nagsinaylo na sa iban nga lugar ang ila sini masami nga ginakuha nga mga characters. So nangayo sila bulig sa mga estudyante sa Hordan National High School kag sa mga maestro kag maestra dito mga manunudlo kag isa ka maestro
ngati si Director Vicente Maravilla man ang nagbulig para mag-direct sining ilang igapatigayon nga spirit drama. So yari bala pamatian ang nangin interview sang Bombo Radio kay Mr. Bartolome Togonon. Siya nasiling ko na ma'am nga ang 3 ka tuig dako gid ang pag kabudlayan sa ngamon nga foundation tungod nga ang mga kabataan namon subong wala na kay tungod sang pandemic naggalali na iban diri. So kami subong ang kabudlay nangyayo kami sang bulig sa National High School nga kung masuportahan nila kami sang kabataan agod nga mag-participate sa Sininga Foundation sa pagtaltal sa Balanbukid. So pasalamat kami nga ang amon kabudlayan sa pagpangita sa amon nga cast of characters nabuligan kami sang Hordan National High School. Kag ang isa pa gid nga dako ang kabudlayan namon ang amon nga mga gamit mga katulad sa bayo sa mga Jewish Guard kag Roman Guards na siyempre tungod sa kadugayon nga 3 ka tuig gaway mano nag-deteriorate ang iban kaon sang anay ang iban kaon sang mga ilaga ang mga sapat-sapat so muna ang amon nga kadako sa kabudlayan sa pag-repair sa amon nga mga kabayuan para sa amon nga cast of characters sa budget nagpangayo ako sa bulig sa aton nga LGU municipality sang Hordan nagatag sila sa assistance sa amon kag ang labibigid ang provincial government nagatag man sang bulig sang assistant. Of course, ang mga sponsors namon ay man sing tubiling nagatag man sang ila bulig para sa foundation. Wala bayad. Open siya para sa tanan nga tumuluo Kristohanon. Okay, sir, pwede mo kami mahatagan sang gist kung ano ang pag-umpisa ni sang Abril 7, ano ang mga kumbaga makita sang aton sini nga mga tumalambong mag-umpisa alas 12 sang udto. So makita nila daang pagsakripisyo sang aton mahal nga Ginoo nga start sa Smolis Plaza kag main sa adto sa Balaan Bukid. Pero na siya halin sa Smolis Plaza may mga since kita dira nga kabuhi ni Kristo nga sa diin ginimo namon 5 kasins sa Smolis Plaza, sa Hordan Church, sa Municipal Hall, at tapos sa Balaan Bukid. So makita nila daang strictly nga ginahatag namon sa foundation agod makalabot kami sa Balaan Bukid nga diin crucified si Jesus Christ. Nabatian sang aton nga mga kabombo ang nangin pahayag ni Mr. Bartolome Togonon ang presidente sang asosasyon sang pagtaltal sa Balaan Bukid 2023 Bombodoni. So open ini sa tanan nga mga tumalambong kag deboto wala gid na di sang bayad umpisa sang Abril 7 ni nga patigayunon nila. So amo ina ang ginapangabay lang ya sang mga kapulisan Bombodoni nga syempre ang iban maga-celebrar ina posibleng iban maga-inom-inom so bawal gid ya magkadto didto ang mga tumalambong naton nga nakainom na kag dapat personal security man ang pagabantayan sang tanan kay magadugok gid ang mga tawo diri maga-expect masobra pa sa 25,000 ka mga deboto kag tumalambong ang makadto para sa Abril 7 nga patigayunon nga aktibidad. Sige. Ni si Bombo Chari Galia sumagtaw para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Chari Sumagpao. Ang dugan sinikaron na sa iban pang mga public affairs programs naton bantayan sa aton sini nga mga kabombo. 8 minutos na nakaligad sa atak ng alas 2. Ininigid lamang ang inyong aningin anchorman Bombo Donny Digala para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig
kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagana lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sasamiyo kun nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America.
Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert,
Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagtiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo. Good sa inyo mga kabombo, of the night na naman kita. This is Tita Regine, welcome sa kahapon lamang program. I know, sa siningang mga inoras, nagapatuyo-tuyo pa, basi ang ibandera, nga gusto pa nga magtulog, gusto pa nga i-extend ang ilangan power nap. Uy, tama na, basi kung late ka na ay, may appointment ikaw, or sa mga naga-chillax naton, nga mga kaabyan ang dira, nagapuro pangapi na, ang iban, sa labat lang anay, para safe, para healthy. Hello and good afternoon sa inyo, whatever it is that you are doing. I am so happy nga updanay kita sa sani nga hapon. So just continue kung ano man ang inyong ginaubra dira or basi ginaubra nyo ng inyong mga istorya. Bao ha, pigid ako kung ano ang inyong ginahimo dira as of this very moment. Sige, tapusa lang and then kung tapos na ina, i-email na dayon sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. We're going to enjoy each other's company this afternoon. Of course, kaupod ta ang mga very entertaining nga mga istorya in store for us this afternoon. So, let's all get settled. Ari na ato ang bahanan para sa inyo from the Bombo Music Festival na gikan sa ako niyo sangay. Si Regine Talk, Mahal Ka ng Mahal Ko. Mayong hapon. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko.
pagkakataon. Isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Tingkil ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin, sa'yo bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Bakit ba humanap ng iba? Bigay ko naman lahat sa'yo. Ano bang meron siya na wala ako? Bakit ba iniwan mag-isa? Nagdurugo ang puso ko sa tuwing makita kang kasama siya. Nagmumukha na butanga. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ka. Mahal ka ng mahal ka. Sa'yo bagong minamahal. Sakit man, no? Makasulod ka sa amo nga sitwasyon and you just can't help. You just can't help but ask, anong meron siya na wala ako? Liyog lang ko sa sabat. Good afternoon sa liwat sa inyong mga kabombo. Ari na ang ating first story para sa inyo. May follow-up siya from our winner. Inog interview natin this Saturday from Chase ng Iloilo. Dearest Tita Regine. Good afternoon, Tita Reg. Maayong hapon sa tanan nga katapos ang bombo, mga tagpalamati, kag ilibinigid sa mga KLP lovers. You know what, Tita? I never expected that I would win. After sharing that story of mine, I felt better, Tita. So, thanks gid kay God because KLP is there. Nakapautwas na ako, nagdaog pa ako. Bongga. Sana all. Pero bonus na lang na iya, Tita, ang prize Thanks. Writing makes me happy, lalo na ang pagsulat-sulat ko sa KLP. Tita, pasensya. Last na ni nga pautwas about kay Mr. B. Aloy ko i-share today ang mga wala ko ni na-include sa mga previous stories ko about him, kag ang mga wala ko na-mention sa story ko nga nag-win. Nahuya ako abi i-mention ini Tita Ligad. Daw wala ako courage nga ihambal. Kay feeling ko, to hindi nami pamatian nga ang bayi ang mag-una move or makipagbalikan sa gay. Bisan MU pa lang. Honestly, this is one of the most painful nga parts, Tita. Nag-try gid ako ya. Bisan medyo risky. I tried to win Mr. V back, Tita, but he refused. Kumbaga,
it was too late na tita. It doesn't mean man nga ako naglagas, di ba? Nag-try lang man, pero napaslawan. Abi ko daan, pareho gyapon sang una, kay gali, naglain, kag nagbag-o na tanan. Bale, before pa nagkalatabo ang mga updates niya sa akon about sa new niya tita, sa bago niya. Let me share also. Wow, bongga ang term. Let me share. Ang mga nagkalatabo sang fresh pa ang pain ko sadto, kaya nagasagay pa hold on, bisan hindi na kami pwede. After namon tapusay, ligad sang paghambal niya nga, pursue niya ang naluyag sa iya tita. Kagin let go ko siya, tas naghambal ako nga I'm happy for him, blah blah. Wala pa ako tiya totally nagbuya, Tita Regine. Narinig kay request ko sa partner ko, di mo ba Omel, pwede mo move niyo ang electric fan, amo ni gurong gagahod. Parehog lang. Okay, medyo pareho lang. To continue, let's just say, nga daw ka GG man sa akong tita, since wala pa nangin sila, sang girl, kag super budlay gid sa part ko sa umpisa, nadula gid man ang gahod. Bisa naka-restrict siya sa messenger, tita I still kept on checking kung naga-message siya. Bisan hi or hello lang da. Pero naglabot sa point nga wala gid siya tita. That time, grabe akong emptiness, kagasubo. Daw maano na gid ako tita, nga kumustahon siya. Pero grabe pugong ko sa self ko. Sang wala na gid siya gapabatsyag tita. One time, in the middle of the night, nag-breakdown ako. As in. I called his name sa mind ko lang. Ang naga-scream na bala ang mind mo kag heart mo tita, tapos grabe hibi mo. May mga amo ako sinaiya nga na experience. I also told God nga I really missed Mr. V so much. What I did tita was, I asked God to let him feel how much I missed him that moment, and also to connect my heart sa iya. Bisan milya ang iya kalayoon. Mapati ka tita kag sa hindi. After ko to pray kay God, nag-message siya pagkaaga. Wow, ka-fast mag-answer ni Lord, no? Then pila manggali ka days nga tiis niya, nga gusto niya na gid ako i-message tita. Hasta ko nga that time, nag-message siya sa akon. Kag gulpi niya daw ako naisip, kag na-miss man. Na-amaze gid ako tita, kag grabe pasalamat ko kay God. Pag message niya, super happy gid ako tita. As in. Hasta nga bisan ara na ako sa healing process. Nagtinanga naman ako. Marupok. Nag-video call naman kami tita, kag nag-into anay gamay. Pero ang kalipay nga ato, agi lang tita. That time, gin-mention niya si girl sa akon. So nasakitan, kag naghibi naman ako to, while ga video call. Kay hambal niya, sang wala na daw kami communication, kag naglabo na, nagakit-anay sila ni girl, kag nagasleep to ang babayi. Baho tita, gulpi ako na praning, kag nag-overthink. Hasta nga naglalain ako tita, nasakitan gid ako. Bale, amo man to nga time tita, ang pag-try ko win back sa iya. But he said no. Ang masakit pagid, kay he kept on telling me that he still loved me so much. Pero tita, hindi na daw enough ang love para ibalik kung ano ang may ara kami dati. Kaya balaan mo tita, when it comes to, well, for your eyes only, grabe gid kami na iya mag-away tita, as in wala kami gaintindihanay. So na-realized ko nga mas okay gid man, nga tapuso na lang. So, nag-okay ako sa gusto niya. Hasta nga daw, wala na naman kami ga-communicate. Kag in-restrict ko siya liwat. Kag nagpakalino. Abi ko gidya tita, final ko na to nga pag-let go. Until after pila ka weeks or almost a month, amo na to ang natabo tita. Bale, amo to
ang nasa content sang story ko nga nagdaog. That's it, tita. That's all. Hay, gatulo na naman luha ko manumdom. Diri ko na itakop ang akon story, tita. Ha? Kag sa pagtakop ko sa akon istorya about kay Mr. V, amo naman ni siguro, tita, ang last ko nga pag-mention sa iya sa sulat ko. Kay close naman ang chapter sang life ko sa iya. Kag para, hindi na ako maghibi, tita. Every time, ma-remember ko siya. Ginapimples na ako. Kagadamo na hair fall ko. Sang panumdom kisa. Haha. Hindi manami. Pero kung maka-advise ako sa iban ko nga mga friends nga bigo man kaga problema sa love life nila, abi nila super okay gid ako ya, kag happy, bisan single. They didn't know that I was also struggling that time. Kag my own plight man sad to. For your eyes only naman ni tita. Sige, ay sama lang ni Kalinya. Okay. So maayo lang, ara ang KLP ba? Dalang pangid. Sige lang. May mga bagay gid man nga hindi gid para sa aton. Ang panumdumon talang permi, mas nakahibalo ang Ginoo kung ano ang makapamaayo sa aton. His will be done, gid always, tita. Last story ko na ni about kay Mr. V, tita, kay kada sulat ko about sa iya, gabalik gyapon ang pain, tita Reg. Hay, naghibi na naman ako ya. Anyway, tita, thank you so much, gid, sa pagbasa. Excited ako sa interview. Bisan masakit ang content sang letter ko nga ato, sa jahon taya tita kay last na ni nga daan. Hehe. Siguraduha lang, hindi ako pagpaihibi ha? Pati tita. Past naman to, so carry See you, Tita Reg. God willing. God bless you and your family. Love, Shay. Well, Shay, kung akong yung mga pamangkuton, tsak tuman to yung ginhimo. Mayo na lang na, no? Nga, lang mga things at the back of your mind. Ginhimo mo na lang so that at least kung wala na gidman, hindi na ma-reopen, hindi na kamo makahambal na to, no? Wala na sang continuation, as in totally, hindi na gid ka mo pwede, at least, daw confident ka bala, no? Kag daw wala na sa mga nabilin bala dira nga mga question sa imo nga isip, ano ay han kung ginhimo kung amuni, ano ay han kung ginabalan ko siya nga amuni amuna. At least ginhimo mo, at least ginambal mo. So I'm sure nga daw na relieve ikaw. Ang wala na galing, no? Painful lang because ang iya nga response sa imo, pero tiway na kita ya mahimo dira, no? At least he was honest enough to tell you nga hindi enough ang love even if he still loves you, pero para sa iya, no? Though may mga issues, may mga conflicts nga siguro daw hindi na gid ma-resolve the way he sees it. And so okay na lang na nga wala na lang gid. And sa imo naman nga bahin, I am sure nga at least at first siguro na jahi ka gid man. And numdum ka gid makapila ka beses, ihambal mo ni, himuon mo ni, matry ka pa. Basi bala, no? Mangin makahuluya lang, basi bala lain na ang paglantaw niya sa akon, basi bala kung masakitan lang ako, but anyway, you did it still, no? Kag at least, ang tanan nga mga basi-basi mo, nasabat. Now, it's very, very clear. So, kung totally wala na gidman, di ka na mag-asa, at least super klaro. So, wala na siling may what if ka pa da, may mga tani-tani ka pa da, di bala? At least now, klarong-klaro para sa iya and para sa imo. So, good. Wala na gidman, san dapat nga asahan, klaro gid ka tama. Sige lang, life goes on. Hindi bala, ari man lang di ang KLP di ka na lang pautwas. Looking forward to interviewing you this Saturday.
Shay kag kabay ha nga you would be very okay sa amo na nga Saturday, hindi lang magpatulo sang luha ha. Sige lang adamo pa nga mga pains mas painful nga mga experiences ang again mo, di bala? So kayang-kaya yan. Thank you so much, Gid, and God bless you too. Oras naton 39 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. Magapanumbalik kita with another story para sa inyo, mga kabombo. Iniyang kahapon lamang program, kaupo din niyo si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos ng Gid sa pinakamang importante nga mga pahibalo. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities from March 12 to 18, 2023. March 18 is the Liberation of Panay, adlaw nga makasaysayan kag may dako nga sentimental significance para sa mga Ilonggos. Sa sining espesyal nga adlaw, you are invited to spend your Saturday night sa Plazuela de Iloilo and be entertained by the Philippine Army Band sa duha ka oras nga musical show sa Concert at the Plaza, magasugod alas 6 sa gabi sa Marso 18. Sa among nga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mags ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 19, Domingo, ginaagdang tanan nga magtambong sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga atubangon ang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa hair loss, ang human hair ang ginabugusan sang Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisa. Story kita nagikanini sa kay Dalaginding sang First District. Dear Tita Regine. Mayong hapon gid sa imo tita kasi tanan nga makatapo sang Bombo Radyo. Ako isa man sa mga sumulunod sang imo nga programa. Naganyat man ako nga makasugid sa akon nga kasaysayan halin sa pagkabata, dalaga, namana, subong may mga apo na. 4 akon bata, isa ang lalaki. Sa mga apo ko, isa man ang lalaki. Tawagan lang ako sa ngalan nga Dalaginding sang First District. High school graduate ang natapos ko tita. 11 kami ka mag-utod, ikanapulo ako. Wala gid swerte. Puros nagpamana kag nagpalangasawa ang akon mga utod. Kag halos tanan kami
wala katapos college. Tita, ginkuha ako sang akon magulang sa Negros sa edad nga 6 ka tuig. Kay didto siya nakapamana. Pamugon sa uma ang obra sang iyabana. Ako kag iya kabataan, gabulig sa kampo. Isa ka bes, nagupod ako sa ila, nang hilamon, nagaabono sang tubo. Nalipong ako sa tunga sang katubuhan. Nagasala sila sa pagpangita sa akon. Alang-alang ako makagwa kay malayo na kag malapad ang katubuhan. Ginpangita nila ako, about tita. Kung wala ko nila nakita dayon, napatay kun tani ako sa sobra kainit. Gindala nila ako sa hospital. Didto, nag-okay na ang akon pamatsyag. Pagkatapos, nagupod naman ako tita sa ila magtanom sang paray. Kay nahuya man ako nga hindi magbulig, kay pigado man sila. Tungod nga malutak, ginuba ko akong dilargo. Nag-shorts lang ako, kag nagtubog kami sa lutakon. Nasadyahan, gid ako magtumok-tumok sang paray sa lutakon. Kung kaisa makapoy, nagapungko ako sa lutak. Wala ako kabalo nga may nagsulod sa akon nga hita. Baw, tita. Gamay nga linta ang nagsulod gali sa akon hita. Puwerte akon nga syagit. Nagtumbo-tumbo ako para mataktak. Ay, abaw, tita. Sa kahaladlok ang ihitsura. Kasakit. Kay aragid siya sa singit sang akon ni hita. Ang akon mga upod, nagpalagyo sa kahadlok, binayaan nila ako. Puwerte akon hibi. May mga lalaki nga nagpalapit, kag ila nga ginkuha, ila nila ako ginbuligan. Ila ginkuha ang linta, nga gapilit sa akon hita. Excuse the term, nagsikangkang ako, bisan nakita na nila ang akon kwan. Baliwala na sa akon tita, tungod sa kahadlok, kagkasakit nga ako nabatsyag. Ginpatay ko gid ang akon nga huya, Tita Reg. Pagkagabi, nag-init akong lawas. First time ko gid tita nga nakakita sang linta. Sa pagpadayon, abi mo, bisan hindi ako gwapa, pero damo ang nagapangaluyag sa akon. Hindi man sa pagpabugal. Nagdesisyon na lang akon magulang nga dalon ako sa Manila. Kay base temprano pa ako mamana sa edad nga 16. Pareho sa iban nga bata pa naman kaluluoy ang ila sitwasyon. Nagaobra sila sa kampo, bitbit nila ang ila bata gamay. Nagpa-Manila ako, 60 pesos akong balon, 50 ang pamasahe sa barko. May sobra ako nga 10 pesos. Abi ko tita, sugato nila ako, nagremalaso. Wala na dayon ang akon nga sugat. Nagsakay ako sa bus pakadto sa Baklaran. Natulugan ako sa bus, naglapaw ako, ginpukaw ako. Mau tita, ako na lang isabilin sa bus gali. Nagapabulig ako sa traffic enforcer para makapuli. Kulang akong plete, kay 10 pesos lang akong kwarta. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, nakapuli gid man ako. Ginistorya ako nga maobra ako sa sulod balay, 15 pesos ang sweldo. Di wala ako nagpasugot, kay basi hindi ako kabalo mag-obra sa sulod balay. Ang akon upod sa balay, ang akon tiya. May 5 ka bata, ang amon nga amo. Kung maglakat na akon ama, amo na pag-obra ko sa sulod balay, kinahuya ako. Nagalimpyo ako sang garden. Sa ulihi, gintanyaga nila ako nga paeskwelahon. Wala ako nagpasugot, kay bag-o pa lang ako. Mabuot sila tita. Pag bugtaw ko sa aga, nagsindi ako LPG, kay mainit ako tubig. Nakibot ako, nagkarab-karab ang kalayo sa sulod sang kusina. Nagwa ako sa garden. Ay abaw, didto pa ang kalayo gadaba-daba nga daw impyerno. Gasunod ang kalayo sa akon pagwa. Kay gali, ang LPG, didto nila ginpasungaw sa garden. Kay may diferensya. Ayawan sila, kay do hindi nila ako makaptan. Nagapilit akon bayo sa akon panit. Baw, mayo lang, kay nagulan. Baw milagro gid tita.
Pero grabe na ang init kag pagbugtaw ko sang aga. Gidala ako sa hospital kag naguntat man ang ulan. Na ang kaangkon ako 3rd-degree burn sa bilog nga lawas. Oh, sus. Sobra akong pag-antos daw baboy ako tita. Wala bayo. Ginatusmog sa tubig. Init kag lamig ako na batsyag. Wala man ko ginpabay sang akon nga amo kay dira sila ga obra. Naka-private room ako, may aircon, may TV, may ref, tanan, ila gasto. Nag-ayo ako kag nakagwa sa hospital. Ginputos ako sang bandage. Gusto gid sa akon ginikanan nga mapauli ako. Hindi magpasugot kun tani ang akon nga amo kay ginakabig nila ako nga daw ila agot kay puro lalaki ila bata. Kag naguli ako sa Iloilo kag ila tanan gastos kag ginpabalunan nila ako kwarta. Nasubuan sila tita kay napalapit na sila sa akon. Ako man nasubuan man gani. So nag-ayo na ako. Nag-obra ako sa grocery, kag dito ko nakita ang akon pamanahon. Kargador siya sa pihak nga grocery. Mabuot siya tita. Kilala na siya sa akon ginikanan. Nagpakasal ako sa mayor sa edad nga 34, akon ba na 36. Abi ko tita, malaon na ako, kay kadamo sang akon ginkaduan. Dere, manlanggali ako sa amon lugar, makapamana. May 4 kami nga bata, isa ang lalaki, 3 ang babae. Isa ka adlaw, nakibot ako nga minagkadto sa balay nga 4 ka babae. Medyo gamay ang portahan, nagalingling. Nakita nila ang 4 ko ka bata nga nagaligid sa banig nga karton, ang isa sa lupa na. Hindi ko tani pagpasudlon kay hindi ko sila kilala, kag nahuya ako sa amon sitwasyon. Tita ang amon balay, kamalig, karton na nga to, halin pa sa basurahan. Gintahi-tahi ko ang mga dingding. Kagang akon kabataan, dako na, wala na bunyagan. Kag kami, wala pa nakasal sa pari. Ginpamangkot ako sa mga babayi. Kung bala nagasimba kami, sabat ko, masimba pa ako kay wala gani kami kalanon. Ginlaygayan nila ako, ginpatigayon nila amon kasal, ginbunyagan ang mga bata, sila naghimos, kag ilatanan gastos. Ang ato nga mga babayi, mga katikista sa simbahan. Abi mo tita, nagmayo akon pamatsyag, kag pangabuhi. Umpisa nga ginkasal kami sa simbahan, kag ginbunyagan akon mga kabataan. Nakatapos high school ang akon kamagulangan. Hindi gid magpasugot ang akon bana nga mag-college ang akon nga bata kay kuno halos hindi kami kakaon sa 3 ka beses maeskwela pa siya. Ang bata ko nagmatumato. Nagkuha entrance exam sa isa ka university nga wala kami kabalo. Nakapasar siya tita kay desidido gid siya maeskwela. Kabalo ka gid kun ikaw iloy, hindi ikaw kabatas. Wala ako nagmuno sa tatay na, nga ginpa-enroll ko siya. Nag-advance ako sa akon amo nga ginalabhan para sa iya enrollment. Aga pa, naglakat kami sa akon bata para mag-process sa enrollment. Bukod ako guli, kag kalapad ka west. Kadamo, kananay kag mga estudyante nga galinya. Damo amon gigkadtuan, linya sa pihak, linya sa pihak. Alas 6 sa aga kami naghalin sa balay. Hasta alas 5, wala kami pa-enroll. Tinalipong ako sa tungasang campus tungod sang kakapoy, kagutom. Hadlo kami magkaon, basi hindi ka-enroll akong bata, tungod kulang amon kwarta. Ginpainom nila ako sang mainit-init nga gatas, kag naluoy sila sa amon. Kag ginkuha ang bata ko, ma-working student sa library, kag natapos gid man pa-enroll. Gabi na kami kaabot sa balay. Maayo man tita, kay mabuot akon kabataan. Kung mag-uli gani sila sa balay, halin sa eskwelahan, ginapangita nila ako kung diin ako galaba, kag buligan nila ako isa mabomba. Buligan nila ako isa mabomba, isa mamunlaw, kag isa mahalay.
Kag dungan kami magpululi kag magkaon. Sudan namon, uga kag laswa. Abi mo tita, 4 ka pamilya o kung balay akong ginalabhan? Isa sa aga ginalabhan ko, isa pagid sa hapon, akong schedule. 90 pesos ang sweldo ko sa isa ka bulan sa pagpanglabada. Dapat makayod gid ako, kay may college ako, kag 3 akong high school. Kung tapos labada, ga-deliver pa ako sang picture, kalabot ako sa muhon, halin sa tigbawan, ginalakat ko lang. Antos lang sa init, tita. Basta, makakwarta lang ako. Kay ibakal ko pa na bugas. Bisan ano nga negosyo, ginasudlan ko, makakwarta lang. At last, nakagraduate akong kamagulangan sa kurso nga education. Sa graduation day nila, nagsala ang iya sapatos. Nagtawag siya sa tupad balay namon, nga islan iya sapatos. Nangita ako hulaman kagindulong sa iya. Sa lapit na ako sa eskwelahan, nabatian ko nga gamarcha na sila. Nagdalagan ako nga gahibi. Tungod ang sapatos ka akon bata, ara pa sa akon. Ginpasukso ko dayon sa iya habang sila nagamarcha. Kasubo, kay ako lang isa nag-attend, kay wala kami kwarta. Nalipay man ako kay ang ila sa speaker, si Miriam Defensor, kanami maghambal sa iya. Gabi na kami kapauli, tungod kadamo sang tawo. Pagabot sa balay, tulog na ang tanan. Nanyapon kami nga duha man kauga amon sudan, pero nalipay kami nga kakaon. Ang akon kabataan, tita, nakaluyan, puro nakatapos sa college. Ay, nice. Puro na sila may pamilya. Sa subong, nagaserbisyo ako sa simbahan bilang katikista. Sa 13 na kaadlaw, 20 years man ako as barangay health worker, volunteer sa amon barangay. Tita Regine, wala giding posible sa Ginoo kung nagasalig kag nagapati ka sa iya. Tita, may isa ako kapari nga nahamutan, kay siya gid nagaubay kag gaintindi sa akon problema. Siya nang akon inspirasyon, tungod paagi sa iya, himpit akon pagtuo. Maayo gali, tita, kung nabunyagan ang amon kabataan, kag nagpakasal kami sa simbahan. Ang grasya sang Ginoo daw uran nga nagatulo. Ang pag-antos may kabaylo nga kalipay. Tita, madamo pagani ako nga isugid o galing nakapoy na ako kag basi ikaw man, tita. Magatapos ang akong istorya sa mga tinaga nga ang paghimo sang maayo sa imo isid katawo, ang Ginoo magabalos sa imo. Pasensya hilang, tita, ang kakulangan sa akon sulat, mayad nga hapon sa liwat kag sa tanan nga katapos ang Bombo Radyo. Salamat sa pagbasa. Tawag ako sa kay Dalaginding sang 1st District. Karami lang gid mamati, no? Mga among siningan sahi isang istorya, success story. As in, from nothing, kag you were able to rise up, nangin maayo ang dalagan sa pagpangabuhi, halin sa wala-wala. You know what? You are so blessed. Nga kamo ang nakitaan, kamo ang nakadtuan, kamo nasiplatan, sang 4 nga ato ka mga babayi. Kaganami, no? Siguro God sent dito sila. Nga of all people, kamugid ang ilang kaduan and kamugid ang ilang ginhingyo. As in, ginplastar nila ang tanan-tanan, ginpakasal ka mo sa pari, ginpabunyagan ang inyong mga kabataan. Kaga, after that, you felt good. Kanami, no? Nga tiisiling mo, kanami sa feeling, nakapakasal ka mo sa pari, tapos ang inyong mga kabataan, nabunyagan, and after that, daw kanami na, no? Sunod-sunod na ang kaayos ang inyong pagpangabuhi. Of course, there are still mga kabudlayan, pero you are right
basta unahon mo lang gid ang Ginoo, family, and after that, nga nakapakasal ka mo, after that, nga napabunyagan ang imo nga mga kabataan, after nakatapos ang imo nga mga bata, nag-give back ka man sa Ginoo, pinaagi man sa pagserbisyo sa iya. And I'm sure, hindi tungkad nga kalipay ang imo nga ginabatsyag. Inabala nga you felt, no? You found your purpose, and at the same time, kung ano nga kaayo ang ginhimo sa imo sang una, subong ikaw naman, no? Ang naga-try nga mahimo man ang the same na kaayo sa isig ka pareho mo. So life is good, and congratulations, na-plastar mo man pating imo nga mga kabataan. And I am pretty sure you are now having a happy family life. Kaupod ang imo mga pinalangga sa kabuhi. So salamat gid sa mga inspirasyon nga imo ginbilin through the story nga imo gin-share diri sa amon. Bakas lang, and at the same time, no, pangamuyo kag hindi lang gid maguntat. Salamat sa liwat, dalaginding sang First District. Mga kabombo, ang inyong mga istorya dira, kumusta naman? May mga ara mga kaangay sang dalagan sang istorya diri ni Dalaginding. Tapusan na ina and i-share na, ipadala na. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Tapos na ang aton nga oras, daw wala lang ginabatyagan. Pero don't you worry, padayon naton ang paglingaw-lingaw sa makasaysayan. Buwas naman sa aton nga pagbalikay diri sa kahapon lamang program. Maraming salamat sa inyo sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa KLP Balik Kita Buwas to give you more beautiful stories diri sa kahapon lamang program. Salamat gid, good afternoon, and God bless.